Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, indigin madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon, ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids. Bombo kahit kanino,
sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kagaron sa aton Christmas countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 38 days na lang. 38 dias na lang ang nabilin kag Pasko na. Philippine Standard Time, 23 minutos na kilikat sa tagna alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Autopit sa 17 sa bulan sa Nobyembre 2022. Webis karon nga daw, Webis edisyon sa atong pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pagkaupdan kita sa atong mga Bombo reporters, subong man sa atong mga Bombo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita nga mabatian kita pangi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa ato yung mga top stories of the day, A.L. Jaime Elementary School tuman kagutok sa tiyon sang pagbuhi sang klase sa mga kabataan ginapanlugan karon sang patrol ko karon ang detalye sini kay may mga nagpadala sa litrato diri kadaw ka abnormal na ang kadamuon sa mga nagasugat dulong sa mga kabataan. O para bla sa mga ginikanan para hindi ka mo mabudlayan sa sugat dahil sa pagutok pabalunin yung alam na kabataan para ang ibanda para lang magpalanyaga para hindi na magagawa-gawa. Samtang sa piyagabagin mga empleyado sa syudad sa mga Bacolod magkabaton sa bonus daw 47k ni ang bonus nga ila pagabatunon probinsya sa Negros Occidental padayon nga nagabaan sa mga produkto sa karne gikan sa Iloilo. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal sa ato mga top stories of the day, proklamasyon para sa regular holidays kag special non-working days sa 2023 ginaamyendaran. Kag sa balita international, NATO na nagapati nga aksidente gilamang ang igo sang rocket sa gikan sa Russia dito sa Poland. Nato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapanglagad karon sa Webis edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Sa pinaka mga mangin ko po nato karon, no? Sa pinaka-posisyon sa pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto mangin ko po nato karon si Bishop Gerardo Alminaza sa Diocese of San Carlos. Kay kagapon wa ito nato matigayon siya kay tungod nga daw ato siya sa Antique. Kuha nato siya sa nga payag may kantanan sining pag-withdraw na lang sang application for ECC sang liquefied natural gas power plant dira mga kabyanan sa may siyudad sang San Carlos. Isa ni si ang simbahan amo ning isagid nga naga pamalabag sa pagpatindog sa sining liquefied natural gas power plant. Kuha naton siya karon sa nga payag. Kasubuman mangin ko po naton karon na dugay-dugay no si ang aton nga Bombo international correspondent dito mga kabyanan sa Qatar sa pagdulong sa update sa sining pagpatigayon sa nasamit na pungsod sa FIFA World Cup.
Mangin kaupo na to karon si Zay Marcelo, no? The second parang ibalo natin kung ano ang update sa FIFA World Cup. So amo ato ng mga sometimes sa pila ka mga so amo ato ng mga nagapanguna ng mga balita lokal, national kag international. Kag pila ka mga issue kag topiko nga aton pagtalakayon diri sa aton nga pagpangalagad. 28 minutos Banwa nakaligad sa tagnang alas 11. Kag karon dugay-dugay ko na naton ang report gikan sa patrol. Ipatsikyan naton ang ining sabahin sa mga pagginutok sa mga manugsugat sa mga kabataan dira sa may A.L. Jaime Elementary School nga namtang Banwa sa may Barangay Mansilingan. Pero sa tutuod lang, tanan subong nga mga eskwelahan na mo nagiba na, hindi gin man kasulod ang mga ginikanan kung magdulong sila sa gate or magsugat na sila, hindi na kinahanglan nga magsulod pa. Kay gutok na nga daan mga kabataan plus mga manugsugat nga pertimang kadamo. Masinambunot na karon dito sa sulod sa school campus. Ti sa subog ya may ara pa kita sa nga ginakabalakan pa sa gyapon nga ginakabalakan nga COVID-19 kaya pa man niya lubos-lubos nga na tapos ti ko pinagusto kita karon ya sa aton ya nga pagtililipon pinagusto kita nga wala kita sang physical distancing. Kasi maray malaso na wala magsaka na maliwat ang kaso sa COVID diri sa syudad sa Bacolod. 39 minutos sa kiligid sa taglang alas 11 this time ko nato report sa patrol upod sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Sa piyaka linya Bumbo Gracelyn, please come in. Yes, Pamudan, live ito subong sa Antonio L. Jaime Elementary School. Kag diri kuya galing sa inline sang Police Station 7. No? Tatlo ni siya ka-gate actually ang Agyan. Yes, so ang way nila para makasulod kag makagwa man So sa likod, Bambadan, bali amo to ang pinakagutok or ang hambal nila balang gutok, no? Subong gani naglabay di ang wala lang dugay naglabay ang patrol car kay mabantay dito, so hindi na to ka parking mudlay dito. Dire damo man ang nagabantay, especially mga parents na kay 11:30 kuno magagawa na ila mga estudyante. No, ang taon na ni karon diri nga area. Kaso Pinsar ko ang sa ginatindugan mo, ang sa di na sa may way ka to sa may ano kanina overpass. Yes, Mamadan, sorry kay kagahod. Ang sa may overpass wala daw amo manadang ang sa main gate niya daw amo manadang nagaginutok gid, amo da kasubong. Diri ko sa kilid sang dalan, Mamadan. I mean sa sulod bala. Ginutok da. Pasulod, hindi ni siya siling gutok-gutok. Pero damo sa mga ginikanan nga ara sa Okay daw dito to nagareklamo iya sa may main gate nga nagaginutok to kay daw tinikluranan na tuno gani kagapon ko no. Yes, sa likod to siya Bambodan. Well sa tubangan niya ti dalan balando kadelikado to ya. Balik mostly dito sa likod ang mga nagagwagin mga estudyante. Pag dito kuno kagapon ang gutok-gutok ti kasawat dito magparking ka bala kay ti gutok-gutok pero tingwaan ta karon nga makuhaan sang video kag makakuhaan man sang statement ang ila sini nga principal, no, especially dito sa area Bobodan. Okay. Sige, kay ang ginapangita natin yung video kami ang sa dito lang sa kwan. Pero do mga 11:45 pa ni sila sinambunot gid. Pero starting 11:30 subong nga oras nagamat-amat na gutok. No, kay sa drang area sa ginatindugan mo, isa na sa mga daw mo na siling mo sa may kilid sang backup sa Station 6. 7. Station 6, Station 7. Dahil sa may tubang niya gani, gasoline station. Yes, exactly. Regional sa kilid tabang badan. Dinaway na daya sa may dinaguso nga parito sa nagadinaguso dito ya sa tubangan, no? Kino ato gitong volume sa mga tao dito. Hindi ka mo to magka-sit up sang kamera sa tabok sang kundi sa tubang sang elementary school. May ara na siya sang ganing tawag sina ining overpass daw dra nagaagi mga estudyante
No? Yes, Bomodan, pero alang to mag-sit up sang kamera. pero Bomodan ang gutok gidiya sa likod. Sa likod? Yes, ang sa tubangan niya tawhay. Aha. Kaya iti delikado to. Bali ang mga estudyante dili ginapagi sa likod. Okay. So ang litrato nga gin-forward sa akong diri kagapon na posible sa kwanto sa likod. Oo, kay ti dito ang hambal sang kalabanan diri nga mga tawo. Ma'am dito yang gutok, no? Kagagin katuan to sang pulis sa Subong. So pwede man tatubo mo dan ka labay, no? Masakay lang ta sa patrol, makitaan lang bala ang volume sang estudyante. Sige kay daw lang alang to no way to parkingan gid ang patrol Wala. sa igadalan kag Yes. makakuha ta to sang statement sa kay daw damo to nagakumod-kumod kagapon ti ari ipakumuron tas labi kay ara kadira para mapamatian ta kung ano gid kulumuron nila kay para maispita naman sila sa principal nga halin sa pagbalik ka face to face why naging man ginaalaw ang mga ginikanan nga may kabataan nga magsulod sa eskwelahan kay daw man ang reklamo nila kagapon kay hindi sila kuno pagpasudlon sa nga principal ti kay talaga mga eskwelahan daw ay naging man nagapasulod subong sa mga ginikanan. Wala na Bomodan kay ti gutok daan, no? Kag isa pa ti mo balaan kung ano bala, kung ang mga nagasulod bala ginikanan sang mga kabataan ini kung hindi. So amo na siguro ang ilang nga ginalantaw man. But itry ta subong Pagkuhan gid kay tungod Yes. sang COVID bala nga tiway pamanggid makakadeklarar nga nadula na gid ang COVID. Di ko nagsinambunot na gadaan nga ginutok ng mga kabataan, ginutok pag mga ginikanan, di ko di nagsobra naging katama ka inabalang why nagid sang physical distancing Amo geti dugangan man daan kumagwa ka na sa amo ning eskwelahan, especially diri man sa natindugan ko. Ang tastada sa diri letter T Bomodan. Bali may dalan na diyo sa akong tindugan, no? Bali kundi dalan sa kilid sa eskwelahan, ti dalan man na diho tapos diri na diga parking ang mga tricycad naton or e-bike bala. So mga salakyan, mga tricycle among pagining nga pagutok sa dalan ta kag ang kalabanan niya mga parents dira sa kilid sang gate ngayon. Yan diri sang ano bala mapasilungan lang, no? Pag dira sila gatambay. Ang iba naman niya sa tabok na sang dalan. Damo gid sang parents nga nagawlat sa mga bata nila, no? Kag 11:30 ha, no? Kung magalas 12 ni ti ano man sa gahapon, damo man sa gahapon kay ti gutok nga daan tapos hindi bala maka ano ning mga kalabanan ning mga kabataan ginasugat niya ano nga grade ano may preschool na dang AL Jaime Elementary School. So Bomodan aton pa na ibalon tabi karon dugay kung may preschool pa siya kay usually ginadulong mga preschool. Pagka nag-elementary ka na, siguro mga grade 1, grade 2, ginadulong pa na. Pero kung mga grade 3, grade 4, daw ay naman na ginadulong, ginasugat. Bali may nakita ko din nga, dako naman nga bata, mga grade 4 niguro or grade 5. So that pa siya, no? Upod man sang isa pagka bata nga gamay-gamay, kag ang makiter lang sang isa ka gate Bomodan, duwa lang ka tawo, iloy kag bata. So, madugay-dugay ang pagwa, no? Kag isa pa madugay-dugay pa na kay ginapangita pa sang bata iya iloy or amay, kiti gutok na di, no? So, ay di kayo lagi ng sitwasyon na? Oo. Yes, ariyo kay maagi sa tatay na ilanggit, Bomodan. Makatatabala sa gutok na yon. Sa likod, maagi ta to, no? Na ilanggit Bomodan ha. So, masakay kita sa patrol. Okay, dito bisa nagaginutok kaya ang sa diri ang side sa may station 7 daw hindi niya masyado kagutok. Kagapon tong litrato ginpadala sa aton diri inabalang daw hindi na makaginawa ang tao sa kadamuon daw inabalang daw dito sa South Korea blato nga to nagtinumpok mga hubinis daw mo nakadamo. Yes, Bomodan amo na gani man ang concern naton. Kay usually mga gotok din man ang eskwelahan kung magbuhi pero ining sa kaso naman niya sang Jaime Elementary School o kung Antonio L Elementary School or Jaime Elementary School Bomodan medyo lain saya kay hindi siya normal na nga pagkagotok no kasi tatlo pa ang iya sini nga alagyan no so balon ta to ang sitwasyon sa likod kay basta ko initially ako hambal sa Subong, hindi na mapasugtan ng mga demand sa ginikanan nga masulod sila sa school campus. Kay tanan karon nga mga school campus o isang may nagasulod nga ginikanan. Karon pinasay lang ni AL Jaime Elementary School nga pasugton kaya. Oo. So, okay na.
Pare pa mo dahil kadto ka to Aha. Okay. So tatlo ang pwede maagyan di ang sa tubangan kag ang diri sa likod pero daw diri na sa likod ginapagwa mga kabataan galing kay kagamay man sa dalan dira. Although nga two-way man ang dalan, duha ka lanes. Pero gasinambunot man kagutok man wala labot sa mga salakyan nga inagi may mga tricycle, may e-trike, may bisikleta, may motor. Ang dalan natong subong hindi manigar nga perti gid ang trapiko kay perti man kadamo sa lakyan mo. Kaya mo nga nag-contribute man sa pagginutok sa mga kabataan kag mga ginikanan sa tiyon sa pagbuhi isang nga klase Bumbo Grace. Sakto na bumadan. Tidiri pala nga area sa Katupong, no, sa Police Station 7 sa likod sini. Magutok na gid subong nga oras. Makita dira sa aton nga kamera nga left and right ang pagpark sang mga salakyan kag tricycle dala na ang mga e-bike tapos wala labot nagalabay sa tunga, no, the one way na lang gid siya. O, kita mismo nabudlayan man di mag-agi. So malibot kita bang mudan dito sa may main entrance, sa may dalan, sa may overpass. Tapos dito sa likod, dason balik kita di. Okay, sige abi, para nga tanong tagid ang aktual nga sitwasyon. Pero kung mga amoning sa subong yang ginapakita mga video daw sa mga nagasulod guwa nga mga kay nagasugat nga mga ginikanan daw manageable man iniya, no? Tanaw tabi sa likod. Kung ano ka gutok dito, no? Pwede nga mga ni siguro mabilin lang ang patrol sa may corner blada sa dalan sa kung di magkanto ka mo sa likod pwede sa corner kay pwede malakat ang pagkanto sa may back exit daw kay daw hindi man masyado kalayo kay basi maguot ka mo dira sa kadamuon man sang salakyan o kung sa mga nagapinakanto pakariman nga mga salakyan di pasahero kag pribado nga mga salakyan sa likod sang Antonio L. Jaime Elementary School. No, ti kadamo giman sa mga kabataan no. O kag mga gasinambunot lang. Labot may nagapark, may tani sa amuni nga oras ang mga pribado nga salakyan likawan nila ang pag-agi anay sa amuni nga dalan. Tugtog nga magpuas bala ang kadamo. Galing kay tibasi ang gining mga salakyan ng pribado nagsugat man sa kabataan. Ti amuna nga halos tanan nga dalan subong may mga salakyan man. Ti kung tanan to magwa may salakyan paano nang ang atong dalan kay nagadamo ang salakyan way man nagalapad ang dalan. Ti ara na okay na Bumbo Grace. Sorry na ba dahil nagpagwa kami sa area tapos malibot kita, no? Okay lang na kung hindi ka pagigutom-gutom. Muna guro nga 11:30 gagwa na or ginapagwa na mga estudyante kay gina-anticipate man bala nga magutok ang dalan diri sa gwa na, no? So karon magkatato pwede man nga manaog lang ko malibot lang ni si ano ho ang upod ko. Ebra ka plaster kita to dapat siguro imoon sidi ako may nakapaminsar ko nga schedule mo. Halimbawa kung ang nagsugod buhi 11:30 abi butang ta 11:30 tanan nga mga grade 1 amo pa lang ang pagwaon. So tanan nga mga ginikanan nga nagasugat kung hindi lang estudyante grade 1 amo lang ang makapalapit sa area. Ang iba dito na sa Pangigaron, butang labing 11:30 to 10 minutos, sabi 11:30 to or 5 minutos, 11:30 to 11:35, 11:35 to 11:40, grade 2 naman. Inablang parang hindi magtilingob tanan. Oo, kay ti budlay mga bata ni nga daan, kung pabayaan mo lang, mandi naguso gid ni Bombo dan. Na may arasang sistema gid bala nga hindi sila dinaguso dira o kun ginutok no sa mga tatlo ni ka-gate. So basi gina ano man sa Johan man isang mga ano diri, maestra sa pagpamuno man sa ilang principal na ang may say gid na dira. Oo, kay ti hindi siya normal, no? Tatlo na ang gate, pero gutok Japon. So, basi sobra man na libo ang population sa sining eskwelahan. Kag basi kung may preschool pa, alungan kid mo dan. Okay. So, ari naglibot na kita. Sige, matawhay na diri. So, sa may area, sa may tambilang sang Station 7, na although nga nagasinambunot pero hindi man tama ka gutok kaga diri sa tubangan ang tubangan kabudlay na di kundi diri ang bulyada sa mga kabataan kay highway ini amo na ganing gimutangan na sang overpass
kay adra na maagi mga estudyante nga magsulod sa eskwelahan. So diri gili kamo sala sa piyak kasi nagagi diri sa may bangga simbahan. Oo. Okay. Pagkatapos ng bangga simbahan, pagsulod nyo sa Felisa Road, maliko kamo patuo pagkag dranadag entrance. So ari man naog ko dibla kay Dotaw Hayrio. Okay. Sige abi. Galing ka daw ay kanagid sa nagita sang parkingan da kay halos tanan nga corner may mga parking area sa tricycle. Among gid. Dito manaog tatoho. Pagpasulod mo na nga daan niya sa simbahan, sa bangga simbahan, may mga tricycle na sa intersection, sa corner dira. Pagabot sa unan sa corner may ara naman terminal ng tricycle. Hasta nga makalabot kada sa may atubang sang drugstore, may mga tricycle man nga naga-parking. Di daw ay sang kuan daw ay nasang sistema kung di gid yang parkinganan nga i-allow lang amo nang sinambunot man. Pamatyagan ko daw damo pa tricycle kaysa pasahero. Yes. Tanawa bla na kay damo pa yang tricycle sa pasahero. Oo. Okay. So pamadan rita manaog kita de. Pagplaster dabi sa may likod sang kahoy nga kasya. Daw ay man daw sa picture tong kagapon daw subong daw hindi naman amo to kasi nambunot. Yes, pamadan. So mas gutok gali Kuya Gina sa ginalinan ta subong adlaw. Diriya manageable siya. Kailangan kay pangita ko sa kuya nga pamangkot about wala kagapon nga natabo diri nga area ya. Di daw ano daw hindi magitama ka damo dagili mga tawo ho. Yes, babodan. Timbre sa tundi mga 11:30, 11:45 basta mag-alas 12 pero tigil kang ginutok kasi sumunod hindi naman. Oo. Ano naman ang issue? Hindi. Ginalantaw na naman, sir. Study pa sa mabalaan kita ng sitwasyon kay full gate subong way klase. Subong daw wala lang hangkon. Ano nga bala? Ano ko no? Sa Lunes si Jamal makita ko dito. Pero kagapon, sir, kamusta dire? Kagapon okay man lang. May lugar dinaguso din ng mga parents. Mga parents gali nagpagutok. Nagutok. Kay ti ambal ko no, hindi pa pasudlon. Wala man gid na pasudlon mga parents. Hindi gid po sudlon kay tungod nga ang mga maestra ga kwan sila sang ilang nga mga gamit bala mga laptops amo lang ina-allow niya hindi pa sudlon ng mga parents. May mga estudyante na di nga may nadula. Oo. Tama. Yara na may madula man gid. Ano ka diri, sir? Ako sa isa ka GO ko sa skulahan. Ano ta, sir? Richard. Higanto ka. Okay, si Sir Char Giganto ka. So, mayo Sir Subong, kay ti manageable, anong ginimo ninyo dire? Subong way pawan kay subong may meetings la subong meeting para sa color coding sulod ang mga parents. Para hindi sila nga magbinutik bala kay tungod may ara sila nga color coding natawagan. Ipalaminate subong mo na gina-meeting. After sinasang color coding nga ginahimo man nga way, no? Pwede sila kasulod na. Hindi na sila kasulod ang may color lang amo kasulod. Ang mga parents nga may color lang gid. Stricto na. Tay what if di may magsulod abi nga lain ang color or nasulod na sa color? Wag siya. Hindi siya kasulod. Luwas lang ako mga emergency sa kabataan, ito pasudlon na kay emergency. Naglain ng kamatsyag, baon. Kagapon diri bati namon do to tayo lang maglinaway de. Oo, tungod nga way pagid na organize. Isubong ging nakita ang diferensya, mo naging color coding, limiting subong sila. Ang grade 1, ang grade 1 to 3 kag kinder. Sino nga pod meeting sa mga mestra? Subong mga parents nila. Okay. Subong meeting. Every day gid mo parents. Damo parents. Tungod sa pagtapos ng pandemya, siyempre ang nila bata, kung na manul-manula naman magdulong sugat. Ito dry run, sige. Sa dugay naman nga matinuig na madula naman lang yung
dulong-dulong sugat sa mga parents. Pero sir, subong everyday ginaya mo na plastada nyo, di mo parents ko sugat. May preschool pa tadi. May preschool kita. May preschool, ara na kinder. Kinder lang, oh. May kompleto, grade grade preschool, from preschool to grade 6. Yara, dito. Yes, Babadan. Ate, sige, Ara, tingala ko man nga daw nagyayutay-jutay. Subong kay daw ginatagin thank you, pa kanila sistema. Kay kagapon to, ang pitigil ka ginutok. That's why ganing asling ko. Sige lang kay pabuwasan kag ipatanaw naton sa patrol. Tiara gintanaw nyo da subong. Daw hindi na masyado kasi nambunot ka kay kagapon. Yes, Babadan. I-compare ta kagapon, kay subong niya, okay na gid. No, kag isa pa may sila gali na mitingan man nga pamaagi nga hindi na magagotok diri kag magresulta pa sa dako nga gap mo. Pero kagina dito sa kilid sa likod sa police station 7 mo tayong gutok-gutok gid hindi ka tutukalin kagina. Si Mayo man ng GO kay gilayon man niya nga nagatubang sa inyo na kag maghatag sang pahayag. Oo, sakto na. Ti subong gamiting pa sila. No. Ti Bumbo Grace. Di ba si magkuhaan mo da ngalan ang principal kag telephone number abi nga basi malang-alang kaya nga maka-interview daw subong kay gamiting sila. At least matawagan naton kag ma-follow up naton kung ano ang schema nga nilaging bitingan kag gilawag patuman para nga mapaganagan ang ining paginutok sa mga ginikanan nga nagasugat kag nagadulong sa mga kabataan. Yes, insakto na Babadan. So tingnan tanay malabot ang principal din nila. Okay, para nga mapabalawat naman sa mga ginikanan through our serviceman kung ano ang dapat himo no maliban sa ila sa pag-meeting sa mga adlaw. Okay, so ang kung hindi man ma-interview subong bisan at least magkuha mo sa number Bumbo Grace para nga matawgan naton Bumbo Grace. Okay, Babadan. Sige, Babadan. Lahat kita diri sa may Antonio L. Jaime Elementary School ng Bumbo Grace para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa pakalab sa radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Grace Lynn Lubaton. Amoy ato, no? Nakita nyo ba ang sitwasyon sa Antonio L. Jaime Elementary School, no? Although nga tanan nga mga eskwela nagaginutok ginman basta magabuhi. Daw nakakuan lang sa atensyon naton kagapon sa mga litrato ginapadala diri nga daw masyado gid kagutok bla banwa. Kag tiamo na sining ko pakadtuan ta para nga tanaw naton kung may aras sa mga ginahimo nga tikang ang principal kag kun paano mapahagan-hagan ang pagginutok. Di siling ko gani butangan schedule ang oras bala from tanan nga grade 1 grade 2 amo na nga oras grade 3 grade 4 kag grade 5 grade 6 daw ula para nga hindi ang bulyada hindi tingob. Pero kay daw may aras la sang color coding. Hibalo naton karon kun ano ining pagpatuman sang color coding kag paano ang pag-apply sini, no? Sang color coding sa mga ginikanan. 10 minutos na nabilin kabayan kita stag ng alas 12 magabalik kita ba no pagkaligad lamang sa nga pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutuon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili.
Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kon magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuana Isod to 5 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa takna nga alas 12 no kag karon dugay-dugay aran ng aton nga Bumbo News Center pero samtang sa piyagkabahin mga kabiyanan sa mga nagahulat-hulat kag ang ginalantaw pirmi ang pagpulas ang kalendaryo la may ara ginatawo yang ginalantaw pirmi ang pagpulas ang kalendaryo mo. Yaw, pula naman ang kalendaryo. Yaway naman sa trabaho. Uy, by the way, mga pilang edad ninyo sang nakatuon ka mo nga kung magpula ang kalendaryo, wala sang trabaho kung wala sang klase. Abi ikaw, Harold, mga pilang edad mo sang nahibaluan mo nga magpula ang kalendaryo, wala sang klase kung wala sang trabaho. Mga pila yan, mga... Ako na dumduman ko, grade 1 mo. Grade 1 ko, nga may pula ning kwan man. Nga number. Ang iba niya blue. Ay, kada pula, galiway isang klase. may klase.
Kaya wala sang opisina. Ay, oo. Sige. Ariyo nag-issue ang Malacanang sa proklamasyon nga nag-amendar sa una nga proclamation number 42 nga nagadeklarar para sa regular holidays kag special non-working days para sa mga masunod nga mga tinuig. Para sa sunod nga tuig, ti abansi na nga daan may arat niya sa proklamasyon. Sa idalo mga kabiyanan, sa proclamation number 90, nga ginpirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., sa pizza nga November 11, 2022, ginapayag nga ginhatagan isang emphasis nga may nagakilala sa pag-adjust ang mga holidays nga ini. O kung ang proclamation number 90 ginpirmahan ini November 11, 2022, no? Sa sining proclamation number 90 dated November 11, 2022, gin-emphasize ang presidente ang pag-adjust ang pila ka mga holiday ini in consonance sa prinsipyo sang holiday economics, no? Butsilingon makaangkon sang mga ginatawag nga long weekend. Nagapati si Presidente Marcos nga ang mas mahaba nga o mas malawig nga weekend makabuli kung hindi para maingganyo ang mga domestic travel kag mapasaka man ang kalidad abis ang productivity kag expenditure sa sektor sa turismo sa pungsod Pilipinas. Para sa tuig 2023 ang bagong o kung sa bagong kwan para sa tuig 2023 o kung New Year, nga na kwan ini siya mga kabyanan, natuon ini siya sa adlaw nga Domingo, may araya sang extension, no? May arasang natuon sa Domingo bilang konsiderasyon sang tradisyon sa mga Pilipino nga nagabisita sa mga kaparintihan ka mga makabanding ini ang iyang mga kapamilya sa okasyon sang pagbulag sang tuig o kung sa New Year, nagkadapat ko nga ideklarar ang January 2, Lunes bilang dugang special non-working holiday sa bilog ng pungsod Pilipinas. Bupirti, no? May aral na December 31, non-working holiday, December 31, ha? Pagka January 1, way pagid sang trabaho. Pagka January 2, pagid. Balik trabaho January 3. Okay, may damo pa ditani galing kay karon na lang dugay-dugay kay malang-alang kita kay dugay-dugay aran ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidant. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Nobyembre 17 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 38 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Marcos makipagpulong na rin sa mga Chinese officials ngayong araw doon sa Thailand. Ang West Philippine issue ay kasama pa rin sa mga pag-uusapan.
Suspendidong Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag tiniyak na sasagot sa preliminary investigation sa kinakaharap nitong reklamo kaugnay sa pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid. Sa iba namang mga headlines, ang Department of Tourism nakikita na rin na papalo daw sa 2.4 million na mga overseas visitors arrival sa katapusan ng taong kasalukuyan. Sa international news naman, pagkumpronta ni Chinese President Xi Jinping at nelekturan pa si Canadian Prime Minister Justin Trudeau, usap-usapan. Samantala, Qatar government naman nagsorry sa journalist makaraang pigilan ang kanyang live report ilang araw bago ang opening ng FIFA World Cup. Sa sports balita naman, NBA superstar Kyrie Irving ng Brooklyn Nets matatapos na rin ang kanyang controversial na suspension period. Sa entertainment news naman, mga taga-suporta ng superstar na si Taylor Swift dismayado sa ticket industry ng bansa dahil sa nangyaring aberya. Samantala, online voting ng 71st Miss Universe 2022 binuksan na. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakikita ngayon na papalo pa sa 2.4 million ang overseas visitors arrivals sa Pilipinas sa katapusan niya ng kasalukuyang taon ayon na rin sa pagtaya ng Department of Tourism. Kaugnay nito ay sinabi din ni Tourism Chief Cristina Frasco na pinalakas pa ng Tourism Department ang kanilang efforts para yan sa pag-promote ng Pilipinas sa iba't ibang mga bansa para makamit ang nasabing projection. Sa datos mula sa Tourism Department noong November 14, umaabot sa mahigit 2.2 milyong visitors arrivals sa bansa, kung saan nasa mahigit 1.4 million dito o katumbas ng 73.43% ay pawang mga banyagang turista, habang nasa mahigit kalahating milyon naman o 26.57% ay mga overseas Filipinos. Ito ay sumasalamin ng 100.7 billion pesos na halaga ng revenue o kita sa sektor ng turismo. Samantala naman sa ibang balita, nasa 16 daw na mga bilanggo ng New Bilibid Prison o NBP ang nasasawi kada buwan mula noong buwan ng Enero hanggang sa Oktubre ng kasalukuyang taon. Bate naman ito sa eksaminasyon na sinagawa ng kilalang forensic expert na si Dr. Raquel Fortun sa ginanap naman na Eastern Funeral Services na tatanging funeral home na accredited nga ito ng Bureau of Corrections o Bucor. Ayon kay Dr. Fortun, nasa 176 ang naswing mga inmates kung saan isa rito ay nangyari noong Disyembre 13 ng nakalipas na taon at ang huli naman ay November 6, 2022. Pinakamataas na bilang daw ng mga namatay na bilanggo sa loob ng isang araw sa Bilibid Prison ay noong buwan ng Marso na nasa 24 na mga inmates, habang pinakamababa naman noong Abril na nasa 10 inmates ang nasasawi. Mula sa halos 200 mga bilanggo na namatay, ang average age daw ng mga pumanaw na mga bilanggo ay 56 anyos. Pinakamatanda ay nasa edad na 82, habang ang pinakabata naman ay nasa edad 27 anyos. Sa ngayon ay hawak na lamang ni Dr. Fortun yung unang pahina pa lamang ng mga death certificates ng mga inmates, habang nakatagda pa lamang punan ng National Bureau of Investigation ang mga dahilan ng pagkasawi ng iba pang mga bilanggo. Sa 40 may kaso naman na pagkamatay o 40 death cases, may ilang nakalagay na dead on arrival, undetermined at for autopsy na pareho ng kasulat sa death certificate ng namatay na inmate na si John Villamor, na kung maalala ay tinaguriang middleman umano sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Kung maalala rin naman, nagsagawa na rin ng re-autopsy si Dr. Fortun sa labi ni Villamor at na-discovering namatay pala ito mula sa plastic bag suffocation. Nagresulta naman ito sa pagkakabulgar ng mahigit 170 mga unclaimed na mga bangkay na mga nasawi naman ng mga bilanggo dyan sa Bilibid prisons. Samantala mga kabombo, nasa dayto ngayon ang Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagdalo dito sa APEC Summit, Asia Pacific Cooperation Summit sa bansang Thailand. Ano pa kaya ang mga nakatakdang pakikipagpulong ng Pangulong Marcos? May mga detalye pa rito si Bombo Dennis Hamito. Kabi-kabilang pulong ang nakahanay ngayon para kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At kabilang nga itong forum with the CEO. Ito yung mga leader ng iba't ibang mga business groups
na siyang dumadalo dito sa nasabing aktibidad at bibigyan ng pagkakataon si Pangulong Bongbong Marcos na mailahad yung kanyang mga programa para makahimok ng marami pang mga mamumuhunan sa ating bansa. At dito ay may iba pang mga leader na bibigyan din ng tsansa na makapagsalita sa nasabing CEO Summit at yan ay bahagi pa rin ng mga aktibidad ng Asia-Pacific Economic Cooperation Agreement o Summit at ito ay magtatapos hanggang weekend. So dito ay aasahan ang ilang mahalagang punto na magiging daan para mas makilala pa ng ilang mga negosyante at mga bansa yung kapabilidad ng Pilipinas para tumanggap ng mga mamumuhunan sa hinaharap na pagkakataon. At kasama rin sa schedule ng Pangulo ang pakikipagpulong sa ilang opisyal ng bansang China. At dito ay inaasahan na pati ang issue ng West Philippine Sea ay kasama sa mga matatalakay. Ito nga yung nasabi na ng Department of Foreign Affairs sapagkat pangunahin talagang isinusulong ito ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. kahit nung nagbigay ng briefing para kay Pangulo ang mga opisyal ng Department of Foreign Affairs. At kaugnay niyan, narito pa ang ilang mga paliwanag kung ano pa nga bang mga aasahan dito sa mga aktibidad na ito na dinadaluhan ngayon ng Pangulo. Narito ang bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Eric Tamayo ng Department of Foreign Affairs at siya rin ang tumatayong pinuno ng Secretariat mula sa Pilipinas para dito sa Asia-Pacific Cooperation Summit. Definitely, the President will push for APEC revitalizing its role as a driver of global economic growth. If you may recall, prior to the pandemic, the Asia-Pacific region had been the significant driver of global economic growth. So the challenge before us is to facilitate the rapid recovery of economies from arising out of the pandemic, and also to undertake the necessary measures to also counter the disruptive forces that affect the current economic situation around the globe. So that is something that the President will push for, recalling the significant role played by APEC in driving global growth and globalization. Tinigyan ni Assistant Secretary Eric Tamayo ang pinuno ng Secretariat para sa APEC o itong Asia-Pacific Cooperation na nakabase yung mga aktibidad nila dito sa ating bansa. At yan ay parte ng kanilang trabaho i-communicate at i-facilitate yung mga aktibidad at mga agenda ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga naisin ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sila naman yung nagre-relay doon sa host country na siyang nangangasiwa sa kabuuan ng Secretariat at nag-i-schedule itong mga aktibidad na ito. So, aasahan ngayong maghapon ang puno na aktibidad ng Pangulo at ganun din hanggang sa mga susunod pang araw. Bombo Elmar? Sa kabilang dako, Bombo Dennis, dilan sa marami ring usapin dito sa pagninegosyo at mga investment. Masasabi ba na malaki yung delegasyon ngayon ng Pangulong Marcos na mga business delegation ngayon kumpara sa nakalipas na biyahe sa katulad ng ASEAN Summit, iba pa? Bombo Dennis, anong mga impormasyong ipinabot dyan ng lalo itong Department of Foreign Affairs, yung Philippine APEC Secretariat Head, Bombo Dennis? Yes. Sabi nila ay sapat na bilang lang. Mas marami pa rin yung nandun sa ASEAN Summit sapagkat ito medyo magkakadikit na kasi yung schedule, Bombo Elmar, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Dahil nga dyan sa halos nagdudugtong-dugtong na schedule, yung iba, may iba ng mga commitment at mga aktibidad din na kinakailangang daluhan, baka totally ay mapag-iwanan yung kanilang mga trabaho. Lalo't obligado rin yung ibang miyembro ng ating gabinete ng Marcos Administration na dumalo sa ilang mga aktibidad kagaya sa Senado habang hinihimay yung pambansang pondo para sa taong 2023. Kaya naman, hindi lahat makaka-participate doon sa Asia-Pacific Cooperation business meetings
kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Pero may mga kinatawan yung naturang mga ahensya para magsilbing bahagi pa rin ng programa. Bombo Elmar. Ihabol ko na lamang kung meron nang nilabas na schedule ang Malacanang sa kanyang meeting ng Pangulong Marcos sa Filipino community. At least makaabang tayo Bombo Dennis, lalo na kaabang-abang yung naturang tanawin na makita ng ating mga kabayan ng Pangulong Marcos doon sa Bangkok, Thailand, Bombo Dennis. Yes, weekend ang aasahan natin na schedule para sa meet and greet with Filipino community. So, kaabang-abang ito, Bombo Elmar, mga kabombo, lalo't bahagi yan ng mismo may pag-amin ng Pangulo na isa ito sa kanyang pinakahihintay. Kumbaga, breath of fresh air, sabi niya, pagka meet and greet with Filipino community dahil masyadong seryoso at masyadong siksik ang schedule doon sa pulong sa iba't ibang mga leader ng mga bansa at napakasensitibo. Kahit konting galaw lang, konting salita ay maaaring mga hulugan ng matinding impact. Kaya pagka kasama niyo yung Filipino community, mas relax at minsan nakikipagkantahan pa ang Pangulo sa mga kababayan natin na nakabase na sa ibang mga bansa. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates sa Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Abangan pa yung ginawang pagkompronta ni Chinese President Xi Jinping sa kanyang counterpart na si Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Samantala, yung Qatar government naman abay nagsorry na sa isang journalist makarang pigilan ang kanyang live report. Samantala, muna ang controversial naman na suspendido ng Bureau of Corrections Director General na si Gerald Bantag abay tiniyak daw ang kanyang pakikibagi sa preliminary investigation. Baditali pa rito si Bombo Gerald Olip. Bombo Elmar, Bombo Everly, siniguro nga ni suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag na makikipag-participate at makikikooperate ito dito pa rin sa preliminary investigation sa kahinarap niyang reklamo kaugnay ng pagpatay dito sa broadcaster na si Percy Lapid. Ang pagdinig ay itinakda sa Nobyembre 23, dakong alas 9 ng umaga at ang susunod naman na pagdinig ay isasagawa naman sa Disyembre 5 base sa naging kumpirmasyon ni Prosecutor General Benedicto Malcontento. Pero ayon kay Bantag, hindi pa naman daw nila natatanggap itong sabpina laban kay sabpina laban sa kanya na inilabas ng DOJ. Anya mayroon naman umanong nakatira doon sa dati niyang address sa Caloocan pero hindi niya alam kung bakit hindi ito natanggap ng kanyang kamag-anak at posible raw kasi wala sa bahay itong kanyang mismong bayaw nang ihatid itong naturang sabpina. Para kay Bantag, nais daw niyang personal na dumalo sa pagdinig pero i-consider rin niya itong advice ng kanyang abogado. Narito pang tinig ni suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Yes, mamaya Bombo Elmar, pakinggan natin itong kanyang naging pahayag. Itong sabpina laban kay Bantag ay sinasabing deemed serve dahil itong National Bureau of Investigation at Philippine National Police lamang yung nagbigay ng address nitong si Bantag. Reklamong pagpatay ang inihain laban kay Bantag itong si Bucor Senior Superintendent Ricardo Zulueta at itong iba pang personalidad dahil sa pagpaslang kay Lapid at umano'y pagpaslang sa middleman at itong New Bilibid prison inmate na si Crisanto Palanya or itong si June Villamor. Pakinggan natin, balikan natin itong naging tinig ni suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Bombo Gerald, linawin ko lamang, Bombo Gerald, meron na bang nitakdang petsa sa preliminary investigation para dito kay Bantag sa kanyang binigay sa kanya na material na sumpina, Bombo Gerald? Pakiulit, Bombo Elmar. Meron na bang takdang petsa para sa preliminary investigation, Bombo Gerald? Nobyembre 23 sa susunod na linggo yan, Miyerkules, dakong alas 9 ng umaga, Bombo Elmar. Yan yung unang araw ng preliminary investigation, dakong alas 9 ng umaga. Siyempre sa Department of Justice yan, Bombo Elmar, isasagawa. At gusto ngang personal na dumalo itong ni suspended Bucor Director General Gerald Bantag. Pero siyempre yung kanyang abogado pa rin yung kanyang pinapakinggan dahil wala naman daw siyang alam dito sa legal issues at yung abogado lamang yung makakapagbigay ng advice sa kanya kung ano yung dapat niyang gawin, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala, dalawang bagay umano ang hiningi ng ilang grupo ng mga magsasaka para mapababa ang presyo ng bigas sa bansa habang napapanatiling mataas yung tatawag na farm gate prices ayon sa Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated na hindi maaaring ibagsak ang farm gate prices o presyo ng pagbili ng palay mula sa mga magsasaka dahil sa nasa mahigit 12 pesos kada kilo ang presyuhan dahil sa taas na rin ng fertilizer at ng langis. Hindi rin niya maaaring pabayaan ang mga magsasaka na hindi kumita dahil sa mawawala na magsasaka ng mga palay kung wala silang kikitain. Isa pa sa kahilingan ng mga magsasaka ay dapat magbigay daw ang pamahalaan ng financial aid kung nais nito ng pababa ang presyo pa ng bigas. Maaari niyang may baba ang presyo ng bigas basta't mayroong ibibigay na subsidiya sa mga magsasaka na tatamaan dahil sa hindi maaaring may sakripisyo ang kapakanan daw ng kanilang grupo para sa kapakanan ng customer o consumer bagkus dapat ay win-win solution. O narito sinabi ng Pangulong Marcos na siyang kasalukuyang agriculture chief na ang bigas na binebenta sa Kadiwa Stalls at ng National Food Authority ay nasa 25 pesos na kada kilo kaya nakikita niya na malapit na raw maabot ang kanyang minimithi ng pabababa ang presyo ng bigas hanggang 20 pesos kada kilo subalit dahan-dahan ang paraan daw dahil sa wala niyang magagawa sa ngayon bunsod na rin ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at iba pang mga pangyayari sa ibang bansa na wala namang kontrol ang gobyerno. Samantala naman, yung index crime dito sa bansa ngayong taon bumaba kumpara sa naitala noong nakalipas na taon. May report si Bombo Marlene Padiernos. Baba sa bilang ng index crime sa bansa ngayong taon ang Philippine National Police kumpara noong taong 2021. Sa ulat ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, mula noong buwan ng Enero hanggang Nobyembre 13 ng taong ito, naitala ang nasa 34,050 na index crime sa bansa. Mas mababa yan kumpara sa 34,982 na naitala ng pulisya noong nakaraang taon. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. To November 13 ay nakapagtala na po tayo ng mahigit 34,000 na index crime. At kung ikukumpara po natin yan with the same period last year ay bumaba po tayo ng humigit kumulang 932 incident for this year. That translates to decrease of 2.66%. Paliwanag pa ni Fajardo, ang pagbaba na ito sa bilang ng mga kaso ng krimen na naitatala sa bansa ay may kaugnayan sa resulta ng mga mas pinaiting pa na mga operasyon ng pulisya at gayon din ang mas ramdam na police presence, partikular na sa mga lugar na madalas dagsain ng mga tao. At bukod dito ay ipinahayag din niya na malaki ang naiambag sa naturang pagbaba ng bilang ng index crime ang kaalaman ng mga tao na maging aware para sa kanilang pansariling seguridad. Samantala, batay pa rin sa datos na inilabas ng pulisya, kapansin-pansin na sa kabila ng overall decrease sa index crime na naitala ng mga otoridad, ngayong taon ay nananatili pa rin na mataas ang kaso ng robbery na pumalo sa 4,331. Mas mataas yan kumpara sa 4,380 na naitala noong nakaraang taon. Mataas din ang bilang ng mga kaso ng theft na umakyat pa sa 11,295 mula sa dating 10,344. Ang paliwanag ng pulisya ukol dito, sa ngayon kasi ay naibsan na ang COVID-19 restrictions. Ito ang dahilan kung bakit dumami na ang paglabas ng mga tao. Dahilan kung bakit dumami na rin ang masasamang loob na nagsasamantala sa mga ito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Viva!
Senyor Santo Niño. Basta Radio Bombo. This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala, ang Department of Tourism nakikita ang pagbangon na raw ng turismo sa Pilipinas. May buong detalye niyan si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Elmar. Magandang balita para sa ekonomiya ng bansa ang muling pagbangon ng turismo sa Pilipinas dahil patuloy na tinatangkilik ng iba't ibang nationals ang bansa dahil sa ganda, kultura at hospitality ng mga Pinoy. Kaya naman patuloy na aktibong Department of Tourism bilang hudyat na bukas na muli ang turismo ng bansa matapos na malugmok ang Pilipinas dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Department of Tourism Secretary Cristina Frasco, ang original na projection ng ahensya ay aabot lamang na 1.7 million tourists by the end of this year. Aniya lumampas na raw sa projection na kung saan ay sobra na sa 2,025,000 ang total international arrival sa Pilipinas. Kaugnay niya, nakikita na raw umano ng Department of Tourism ang pagbangon ng turismo sa bansa. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco. Sana po natin na nagsimula na po yung pagbangon ng ating turismo dito po sa Pilipinas. Umabot na po sa 100.7 billion pesos yung estimated visitor receipts galing po sa turismo at napakalaking contribution po nito sa ating ekonomiya. Yan ang bahagi ng payag ni Tourism Secretary Cristina Frasco. Dagdag pa ni Secretary Frasco, ang pinakamaraming international arrivals na bumibisita sa bansa ay ang United States, susundan ng bansang South Korea, pati na rin ang bansang Canada at United Kingdom. Sa ngayon, Bombo Elmar, pang number 12 lang sa hanay ang bansang China na madalas bumisita sa bansa. Dulot na rin ang issue sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na kinasasangkutan ng mga Chinese. Lumalabas sa datos ng Department of Tourism na may kabuang 1.74 milyong turistang Chino ang bumisita sa Pilipinas noong 2019 na mas mataas ng 38.58% mula noong taong 2018. Dagdag pa ng ahensya, second consistent daw na top visitor market ang bansang China na pumapalo ng mahigit 2 bilyong dolyar ang ibinubuhos sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa mga balita naman mula sa lalawigan, ilang Pinoy na rin sa Poland ang handang umuwi sa Pilipinas kapag lumala pa ang sitwasyon kasunod ng missile strike na ikinasawi ng 2 katao. May report dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nanawagan ng United Nations ng malalimang investigasyon sa missile strike sa Poland na ikinasawi ng 2 tao. Nangyari ito sa Sivudo na nasa border ng Poland at Ukraine. Sinabi ni United Nations Secretary General Antonio Gutierrez na nababahala ito at kinakailangan na hindi na ito masundan pa. Ayon naman kay North Atlantic Treaty Organization Secretary General Jens Stoltenberg, nakipag-usap na ito kay Polish President Andrzej Duda at minomonitor na ng military alliance ang sitwasyon. Sinabi naman ni Polish President Duda na hindi pa malinaw kung paano nangyaring missile strike, ngunit posible anya na isa itong Russian-made missile, ngunit patuloy pa ito na iniimbestigahan. Napag-alaman ang tinuturong responsable sa missile strike ay ang Russia. Ayon naman kay Bombo Neva Intrepido, Bombo International Correspondent, direkta sa Warsaw, Poland, mariing itinanggi ng Russia na silang may kagagawan sa nangyaring missile strike. Maging sa United States of America President Joe Biden ay nagpahayag na malabong mula sa Russia ang nasabing missile. Sa ngayon, ayon kay Intrepido, ay naghahanda silang umuwi sa Pilipinas kapag lalo pang lumala ang sitwasyon sa Poland. Here in Poland, there is no conclusive evidence yet that this missile was from Russia. Although President Joe Biden said that most likely it is from Ukraine. This is an anti-missile equipment from Ukraine. Although the government of Ukraine also denied that this anti-missile equipment came from them. Si Bombo Neva Intrepido, direkta sa Poland. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Samantalang Qatar government nagsorry na rin sa isang journalist at usap-usapan itong komprontasyon ni Chinese President Xi Jinping at Canadian Prime Minister Justin Trudeau. May mga detalye niyan si Bombo Alay sa Clarinal.
Usap-usapan ngayon ang pagkompronta ni Chinese leader Xi Jinping sa kanyang counterpart na si Canadian Prime Minister Justin Trudeau matapos ang pagtatalo nila ukol sa kanilang mga leak discussions. Nakangiting nakipag-usap si Xi kay Trudeau sa Mandarin, ngunit ang English translation pala ay nakakagulat na at hindi kaaya-aya. Git ng translator ni President Xi, lahat umano ng napag-usapan nila sa Group of 20 Summit sa Indonesia ay nalik sa mga papeles na kung saan hindi naman daw nararapat. Ayon kay Xi Jinping, kung may katapatan daw sa bahagi ni Prime Minister Trudeau, gagawin daw nila na may paggalang ang talakayan dahil kung hindi ay magkakaroon daw ito ng hindi magandang kahihinatnan. Makikita sa ating video ang face-off ng dalawang world leaders. Samantala, humingi na ng paumanhin ang gobyerno ng Qatar matapos nilang pigilan ng isang journalist sa kanilang isinasagawang live coverage bago ang opening ng biggest sporting event na FIFA World Cup. Ayon sa mamamahayag, binantaan umano sila ng mga pulis na sisirain ang gamit nilang kamera. Makikita pa sa video na tinakpan ng ilang Qatari pulis ang kamera ng reporter. Una rito, nakuha naman daw ng journalist ang mga tamang akreditasyon para makapag-ulat mula sa mga pampublikong lugar ukol sa gaganaping FIFA World Cup. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ilang resulta muna ng NBA Games na kontrobersyal na superstar na si Kyrie Irving ay magbabalik na raw. Mga detalye mula kay Bombo Victor Liantino. Nalalapit ng matapos ang suspension process ng all-star player guard na si Kyrie Irving na kinakailangan upang makapaglaro itong muli sa kanyang kupunan na Brooklyn Nets sa laban nito kontra Memphis Grizzlies na gaganapin sa Barclays Center. Matatandaan na umani ng batikos ang 30-year-old superstar matapos itong magpabakuna kontra COVID-19 at tuluyang hindi nakapaglaro sa loob ng 6 na buwan. Kasunod nito ay umani rin ng kritisismo si Kyrie matapos nitong i-share sa Twitter ang isang link ng dokumentary na naglalaman umano ng mga anti-Semitic material o nagpapakita ng diskriminasyon laban sa mga Jewish people. Samantala, naitala naman ng Boston Celtics ang kanilang ika-12 panalo matapos na pataubin ang katunggali nitong Atlanta Hawks sa score na 126-101 sa katatapos pa lamang na laban. Panalo rin ang Toronto Raptors laban sa Miami Heat sa score na 112-104. Nagpakawala naman ng 32 points at 10 rebounds ang small forward player ng Raptors na si Obi Anunoby dahilan upang lumamang ang Raptors kontra Miami Heat. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Taga-suporta ng superstar na si Taylor Swift dismayado sa ticket industry ng bansa dahil sa nangyaring aberya. Samantala, online voting ng 71st Miss Universe 2022 binuksan na rin. May chika dyan si Bombo Chill Impido. Sama ng loob ang naramdaman ng mga supporters o Swifties nang magkaroon ng aberya ang concert ng American singer na si Taylor Swift na ilang ulit na ring nabigo sa loob ng maraming taon. Ayon sa ilang mga tagahanga, ilang crash, pagkawala ng ticket at marami sa mga nabigyan ng pre-sale codes sa huli ay hindi nakakuha ng ticket. Hindi naman tumugon ang ticket industry, ngunit nauna nang sinabi na magiging mahigpit daw umano ito dahil inaasahan ang milyon-milyong taga-suporta ng superstar.
Samantala mga kabombo ka Star Nation, bukas na ang Miss Universe 2022 online voting poll at oras na para kilalanin ng mga candidates na gusto mong makapasok sa semifinals ng 71st Miss Universe competition. Matatandaan na ang pangbato ng prestihiyosong pageant ng Pilipinas ay si Miss Philippines Celeste Cortesi, 24 years old, kung kaya suporta ang hinihingi niya lalo na sa mga Pinoy para maiuwi ang corona sa susunod na taon. Nakikipagtulungan rin si Cortesi sa Save the Children Philippines na nakatuon sa pagsugpo ng gutom at malnutrisyon sa bansa. Gayon din ang organisasyon ng Mind Nation na nagsasanay sa kalusugan ng pag-iisip at pagsasanay ng mga nangangailangan nito. Mga kabombo, abangan ng malaking pageant sa New Orleans, Louisiana sa January 14, 2023. Ayan muna ang latest update para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, Marvel blockbuster na Black Panther Wakanda Forever tribute para sa yumaong lead actor na si Chadwick Boseman. Kaugnay niyan, may chika ang Star FM Baguio. Kumita na ng mahigit $330 million worldwide ang highly anticipated Marvel film na Black Panther Wakanda Forever sa opening weekend nito. Ito na nga ang second biggest opening ng taon, kasunod ng Marvel film na Doctor Strange in the Multiverse of Madness at 13th highest all-time domestic opening. Ang pelikula ay tribute para sa yumaong lead actor ng Black Panther na si Chadwick Boseman na pumanaw noong 2020 sa edad na 43 dahil sa colon cancer. Sa pagkawala ng aktor ay patuloy ang pakikipaglaban ng mga karakter na ginagampanan ni Letitia Wright bilang Shuri, Angela Bassett bilang Queen Ramonda, Lupita Nyong'o bilang Nakia, at Denai Guerrera bilang Okoye. Samantala, isang Pinoy ang nagkaroon ng mahalagang papel sa Black Panther dahil siyang nasa likod ng visual design ng Dora Milaje, ang warrior women ng fictional African nation na Wakanda. Sa una nang naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa former senior visual development artist ng Marvel Studios na si Anthony Francisco, ibinahagi nitong bahagi ng inspirasyon sa kanyang disenyo ang mga indigenous people sa Pilipinas. Malaki rin ang pasasalamat nito na makita ang kanyang likha sa Black Panther. I'm proud of my work that I did there. They liked it, you know, the Russo brothers liked it, and it got in the film. But they made it look so much better because special effects team, the whole Marvel team made it look amazing. Yeah, being kind to people, I think, is one of the most important things because when you get positive out, positive will come back to you, and it's a certain type of mindset you need to have to just do what you love. Be patient with yourself. That's another thing when you're drawing. Be patient with yourself. Don't be so hard on yourself, but be determined. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Anthony Francisco. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star Nation, alam nyo ba na may tinatawag na 12 Days of Christmas sa Ireland? Nagsimula ito o magsisimula ito sa December 24, Christmas na December 25 ay Christmas Day. Ang December 26 ay St. Stephen's Day o Boxing Day. December 27, The Sales. December 28 ang Feast of the Holy Innocents. December 29 and 30, December 31. At gayon din sa New Year's Eve at January 1 para naman sa New Year's Day. Sa ating Christmas countdown, 38 days to go bagong araw ng Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Okay, pabalik mga kibanan sa ating pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbuana Isod to. Bago lang nyo nabatihan ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. 34 minutos sa kaligid sa tag ng alas 12. Sa aton nga pagbalik mga kabiyanan, mangin kaupo naton ang aton Bombo International Correspondent sa Qatar, si Zai Marcelo Disicand. Makuha kita sang update. May kantanan mga kabiyanan sa sining FIFA World Cup 2022 nga patigayon dito sa Doha, Qatar. So, kag subuman, mangin couple ba natin karon dugay-dugay ang si Bishop Gerardo Alminasa sa Diocese of San Carlos atong ginistorya naton ang may kantaran sa kontrobersyal nga
liquefied natural gas power plant. Pagkalikay gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tiyon sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktails sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man Pabalik mga kabernan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto 43 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time manginakaupo na nato ng aton nga Bombo International Correspondent sa Qatar, si Mr. Zai Marcelo II. Now sa piyak kalinya, maging kasama natin si Bombo International Correspondent Zai Marcelo. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Dan. Aha. Good morning sa mga kulturan natin sa Qatar. Okay. Ano pa ang oras dyan ngayon, sir? Sir, diri subong alas 7:46 ng aga. Alas 7:46 ng aga. Okay.
Sir, matagalog tanay kay parang sa nationwide namon nga posting karon, no? Tagalogon tanay, no? Sir, kumusta po ang sitwasyon diyan ngayon sa Qatar? Excited na po ba talaga yung mga lahat diyan, lalong-lalo na yung mga Filipino, mga kasamahan natin diyan, mga Filipino sa Qatar, sir? Opo, sir. Talagang napaka-excited na ng lahat ng tao dito ngayon. Halos mararamdaman mo na yung anticipation ng FIFA World Cup kahit saan. Actually, sir, in fact, araw-araw meron ng mga fan zone activation activities. Bukas na ang lahat ng lahat ng programs regarding at related sa fan zones. Kahit yung mga mall, sir, tsaka yung mga supermarkets dito, nag-extend na rin ng store hours nila. Parang damang-dama talaga yung init ng FIFA World Cup. Yes, sir. Tama. Tama po yan. So, bali, sa ngayon po, mga gano'n po kayo kalayo sa venue, sir? Sir, actually ngayon, nandito ako sa office. Yung venue ko is 5 minutes lang from Lusail Stadium. Isa po yan kasi sa mga projects namin. Yung venue na pagdadausan ng FIFA 2022 finals. Malapit lang, no? Pwede na taka Ilonggo kay okay na. Anyway, sir, taga din ka ganit sir sa sa Visayas? Sir, Lapas ako. Taga Lapas sa Panay. So, mga dugay ka na da, sir, sa Qatar? Sir, mga 12 years na rin po ako dito. Mga 12 years na. So, bali, madugay-dugay na, no? Nga ka sa Qatar. So, sa Subong, sir, bali, kumusta ang accommodation ng pag-inabot sa mga delegation, sa mga, sa mga football players from different participating countries? Visitors. Actually, sir, it will pre-arrange. Lahat ng 36 nations na participating sa World Cup, meron po silang designated na mga hotels at accommodations. And the good thing about it, sir, kasi strategically plan ni Qatar na lahat ng accommodation ng lahat ng mga players is just 5 minutes within the practice area approximately. So lahat po sila na may designated hotel, meron talaga siyang training area within 5 minutes para hindi inconvenient po sa kanila na mag-train araw-araw kung gugustuhin nila. Okay daw, hindi pareho abi diri sa Pilipinas nga kung player ka, kag magkanto ka sa venue, kung magkanto ka sa training, pag abot mo, perti ka nakakapoy tungod sang kalawig sang traffic. Yes po, tama. Hindi po, sir. Dito, within 5 minutes lang. Tapos, provided po sila ng lahat ng meron po silang mga exclusive na bus for transportation, pati po security at guards. Kumusta naman ang weather da Subong, ang temperature? Ano kainit da Subong, sir? Actually, sir, ang weather ngayon napakaganda. Tamang-tama lang. Hindi siya ganun kainit, hindi rin siya ganun kalamig. Actually, since November na ngayon, papunta na sa taglamig, siguro most probably nandito kasi nangyayari isang ulan lang from the month of November, then the cold weather starts. So, napakaganda ng weather ngayon. Hindi mo mararamdaman na sa Middle East ka, sir. Okay, so favorable gid no sa sining hampang. Kaya nga po this is the first time na winter FIFA yung nangyari. Kasi mostly ginaganap yun in summer. Ngayon dito sa Qatar, ginawa nilang December para po maiwasan yung extreme heat pag nagkataon. Okay. Pero sa inyo dira, sir, sa mga Filipino community or mga kasamahan mo diyan, mga kopdanan mo dira sa Qatar, ano ang may mga nagahinagaray man kamo sa paglantaw sa football? Oo, sir. Meron. Actually, sir, mostly ng mga Filipino dito, yung mga hindi affected nung mga company nila na magkaroon ng
Hindi naman layoff, yung tipong kailangan na ng long vacation, it's because of FIFA. Mostly ng mga Filipino dito, ano sila sir, volunteer. We really wants to volunteer or to be part of the FIFA celebration. Kaya lahat almost ng mga Pilipino dito nakikita mo naka-volunteer uniform. Okay. Mga ano kadamo sir ang mga Pinoy nag-volunteer? Mostly sir, the last time I checked doon sa mga kasamahan ko nasa 20,000 na Pinoy designated all over the stadiums, sa lahat po ng 8 stadiums. Kadamo manggali. Kasi sir dito pag volunteer ka marami, from marshal to media to security to ticketing to accommodation or even guest relation officers, ang dami sir. So but nga nun pag nagkadto ka dito magsulod ka sa venue, do halos almost tanan nga mag-accommodate sa imo to, mag-facilitate nga makasulod ka mga Filipino. Tama sir, correct. So kung Pinoy ka, you will be very feel welcome kasi ang daming Pinoy, almost from ticketing all the way to guide pamuntang matches. Mga Pinoy sir, marami kang makikitang Pinoy. Although nga volunteerism ito, pag nag-volunteer yung mga Pinoy, pero siguro ginatagan mas lang allowance, no? I believe sir, may ara lang sila sa gift vouchers from the sponsor. Ang namin kasi sir, kung volunteer ka, continuous na siya every time nga may event, parang doon nakamubala sa database, nakamuna lang permi ang ginatawag. At the same time, yara na sir sa mga volunteer activation activities nga after the event, yara na nga dako-dako nga mga party nga ginapanghatag kasi kay lainain na siya balaan ng mga lahi ko. At the same time, all provided na sir ang imong mga uniform. May ara ka nga do ka sets ang all Adidas uniform head to toe. From jacket, t-shirt, jogging pants, pati sapatos, bag, tanan-tanan sir. Kag all access ka man sa train, kag sa lahat sa bus transportation. So ikaw sir, why kaya hindi kaya apektado no sa sining temporary nga pag-close nga pila ka mga activity mga trabaho tungod sa FIFA World Cup? Hindi man sir, kay mostly actually ang among project is part sa FIFA . Okay. Kaya do blessed na gid sir nga sa subok niya Japan yung Pero wala dasang siling-abi nga istrikto ang pagpasulod sa mga tao, considering although nga wala naman gid sang pandemic or na kuan gid man, pero sa gyapon do may aras ang kakulba ang bisan rin sa Pilipinas, bisan nga nagadinaguso mga tao, pero may mga reminder sa gyapon sa ginatawag nga mga health protocol. Daya sa Qatar subong sir. Actually sir, there is sir nang open na, maluwag na yung restrictions. No mask is allowed. I mean, optional na ang mask sa imo. Tapos ang una, may ara kami diri nga Etheras application na siya sa phone nga dara siya nag-update ang imo tanan nga mga health status, ang imo vaccination, ang imo tanan. Sa una, magsulod ka in a certain place, mall or public or private institutions, gina-check gina siya. Subong sir, all out na, open na gid siya katama. As if normal na gid ang Qatar. So why na diri man sa Pilipinas nga ang pagsuksok ng face mask gin voluntary na lang, no, hindi na mandatory. Pero dira sa inyo pero sa gyapon diri sa Pilipinas bisan na gin voluntary na lang pagsuksok ng face mask, halos ang kalabanan nga mga katawhan nga makita mo nagasulod sa mall naga face mask gyapon kag sagwa may mga ara gyapon naga face mask. Dira sa Qatar subong daw haluson mo na nga may makita, daw haluson ka na siguro makakita sa naga face mask. Actually, oo sir, correct siya. Though wala nagigawa, naga-face mask ang mga tao. Actually, ang face mask makita mo na lang sa mga food server, sa mga restaurant attendant, but mostly sa general crowd, wala na gid sir. Though wala namin naga-mask. So, expected ang pag-dinaguso kag tikiway naman sa physical distancing ipatigayon. Sa pamatyagan mo yan, ano kadamo ang mga tao nga magkadto ka maglantaw, sir?
Actually, sir, as expected or as reportedly expected nila, they're expecting at least 1.5 million visitors. Kado so far, sir, almost 60 to 70% lang amon ng mga na-notice. Kay kagabi, lang ganit, sir, nag-activate na ang isa ka fan zone. Nag-test sila sa isa ka event. Grabe ang tao kagabi. Even though sa isa man namon ka event ganit, sir, kay nag-perform kami bala, sir, before and after the game. Mayara kagabi nga gina-display bala kay nagbalik na ang trophy, original trophy sa home country nga Qatar. Kaya naglibot siya sa bilog nga kalibutan. So kagabi gin-display siya sa Khalifa International Stadium sa back part niya. Grabe ang tao, hindi mo it's the first time for us to say na grabe ang flux ng tao, bala, sir. Kag manotis kay grabe na ang hotels diri almost fully booked na. Tapos nag-abot pa ang mga cruise ships nga apartments ang accommodation diri. So eventually ma-feel mo nagid nga kadamo-damo nagid turista, kadamo-damo nagid sang tao. Okay. Ang mga hotels na siguro masikod na sa sunod ng mga inadlaw, why ka naging sang hindi ka na makapabook dira? Ay, oo, sir. Kami nga mga locals actually, usually pag mga weekend gusto na namon mag-book, pero subong ang hotels is fully reserved na gid siya sa mga may mga booking na especially outside the country nga mga tao, mga kapasulod. May ara man guro nga mga available, sir, pero most probably double the price. Giningalitan gidila ba? Sir, na-mention mo kagina nga you are part ng inyong kompanya daw, part man sa sining preparation sa FIFA World Cup. Ano ang inyong nga connection sa sining preparation sa FIFA World Cup, sir? Specifically? Sir, performer kami representing sa atong pungsod Pilipinas. Kay ang ginaobra man balan, sir, sang Supreme Committee dire, gina-invite niya ang tanan-tanan ng mga local communities from different countries. So ang amon grupo amo man ang naatasan nga mag-perform sa mga kada fan zone, sir. So may ara kami nga mga schedules until sa finals nga naga-show kamo bala, sir, naga-showcase kamo sa culture sa inyong country. So like in our case, naga-south kami sa Philippine folk dances. Okay. Kamu galing ang nagadala gid sa pungsod Pilipinas, dira sa Qatar. Oo, Kaya nga gusto ko nila, bala, sir, na makita, kabala nga nag-approve. That's Philippines. Makita nila. From Saudi, ang mga muna, bala, sir, kaya tumiyara sila nga fan activation zone na gadululungan performers ng isa 50 to 60 performers all at the same time para ang fans pala hindi ko bala maintindihan kung din sila nagalantaw lang. Okay. Basi maka-interview ko next time, pwede ma-play diri ang isa sa inyong ang video abis ang isa sa inyong mga performances, sir? Oo, sir, no problem, sir. I-send ko sa imo kay karon sa gabi. Mayroon kami performance diri sa trophy program sang FIFA man na so karon sa gabi, sir, mayroon kami performance, so isend ko na sa imo next time kung istorya kita liwat. Okay, very good, no? Bali sa the whole duration of FIFA World Cup 2022, naka-line up na lang inyong mga performance kung saan din ko mo mag-perform, sir? Oo, sir. Mayara na. Almost probably sa tanan man nga mga stadium, sir. Walo ka stadium performances, tapos mayara kami 3 ka fan zone. Mayara sila gibutang nga mga 3 major fan zones na ang mga tao bala dito makadto mag-interact kag mag-enjoy after the game or before the game. So mayara makabisa ng mga performances dito. Actually sa mayara na kami nga mga fan zone performances, mayara 4 o'clock, mayara 7 o'clock. So kung isa daw duwa ka beses. Sa every performance you, sir, bali gina-introduce abi sa nagalantaw nga ang inyong pag-perform, you are representing the Philippines or wala na?
May ara sir, may introductions ka nga ginahatag. Oo. May gamay silang synopsis na ginabasa at the same time simultaneously gina-represent para sa like sa amon nga ang amon nga title sang presentation is Amazing Philippines. So usually pag kami na nag-perform, ang host naghambal na ladies and gentlemen, please welcome Amazing Philippines. Okay. Ayo no. Pero ang inyong pag-perform dira ang imo yang pagtiner diya sa Qatar, amo ginayang imo nga employment dira yang Qatar da kay dira employ. So hindi ya siling abi nga ang Philippine government nagapadala sa inyo dira para nga mag-represent kamo, nga mag-perform kamo, nga mag-represent kamo sa Pilipinas, kundi dira kamo yang mga performer nga dira nagkamo yang nagatrabaho. Correct sir. Actually mardamo kami performers man sa aton way back. Nadagdiri lang kami balita ay tapos nagtukod kami sa amon man nga dance company in guidance sang Philippine Embassy. So every time na may mga Filipino events, Filipino community programs, automatically do kami na nabalangin na sang embassy. So ang sweldo niyo ya dira niyahalin, hindi ya siling nag-perform kamo da kay ginasweldohan kamo sa Philippine government to perform. Ay hindi sir. It's a non-profit organization kag voluntary lang kita sa kumbaga out of passion tsaka do gusto ta lang ka happy lang pala sa atin na at least ma-showcase ta sa ibang lahi ang kultura sa aton nga pungsod. Ang inyo lang gidya nga bisan di man kamo ya makalabot basta nagarepresenta na kamo sa Pilipinas Correct sir. Do dala mo ginaya wala. Like for instance sir, subo ang amon na presentation actually it's kay dugin relate namon bala sa kultura sa Qatar na sa una isa sila ka pearl diving community, a fishing community. So subong ang amon performance is actually the fishing village. So ma-expect na sa mga audience na magluluwa na daw mga paraw, magluluwa na daw mga isda, nga pagabala ang kultura sa mga Pinoy when it comes to fishing. Okay. Ano kaniliwat to sir nga may ngalan ka mo sa grupo or kompanya na ginasya? Ay sir, Banyuhay Dance Group. Banyuhay Dance Group. Banyuhay Dance Group. Hindi ba Banyuhay do halin pa man sa kuna do kilala naman di sa Western Visayas Banyuhay? Actually sir, kay gina siya do 20 years naman na dito sa Qatar Nadamo naman sang mga nagkaladto ka nagpululi, mga nag-for good naman. Tapos kung sino naman ang bago, amo naman na ang nagpadalagan as long as ari ka lang din sa Qatar. Sige. Sir, makuha lang kami liwat sa imo sang update, no? Kung ano man ang pila ka mga pwede mo ma-share sa mundiri regarding sa kung ano mga activities dira sa Qatar in line with the FIFA 2022 World Cup. Salamat gid sir sa imong oras, basi may panamyaw kani sa imong mga himata. Sir, thank you man. Thank you gid Bobodan sa dason liwat. Kag ginatamyaw ko lang nagali ang akong nanay kag ang akong mga abyan dira sa mga subdivision sa Lapas. Kag sa barangay Mambudman, salamat gid. Okay. Sige, dapat yan mga kibanan si Zai Marcelo Disicand, no? Kag mga performer gilin sila dito sa Qatar. Kag nagtililipon sila kag may kabahin sila sa sining FIFA World Cup kay naga-perform ini sila sa pila ka mga venue sa pag-entertain sa mga bisita kag sa mga players man mismo proud Pinoy si Zai Marcelo Disicand, no? Kag sining grupo at may aras lang dito nga Banyuhay Dance Troupe nga amo ang naga-perform, no? Sa sunod nato yung pag-interview sa iya, tanawon naton kag bisan may gamay lang nga clip sa ila sini nga performance, mas mayugid nga mapakita naton dili sa aton nga mga taga-palamati kag aton nga mga viewers sa Facebook Live kag YouTube channel. Sa aton nga pagbalik mga kabayan, mangin kaupo na naton si Bishop Gerardo Alminaza sa Diocese of San Carlos. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France,
Switzerland, and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso di bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso di bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso di bola. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya. Ginanourish Pabalik mga kabernan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuhanay South Toll, 9 minutos ang nakaligid sa taglang alauna.
may bagulang nag-take sa aton diri, no? Ang anay station manager sa Bombo Radio Blas, si Fred Alihaga nagpahuway na, no? So, nagkuha na siya, nagbiya na siya sa siningdutang luhaan. No, may condolences to the family of Fred Alihaga. Ti dragi man ta magpadulong tanan na. 10 minutos sa kaligad sa tagna nga launa, diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Si Bishop Gerardo Arnold Minasa, no, basi okay na siya. No, kaya kuha na to siya sa payag sa sining mga kabyanan ang sa bahin sa sining ako dining planta blay patindog sa San Carlos City, no? Gining liquefied natural gas, no? Power plant nga iga patindog dra sa may bahin sang San Carlos City nga grabe ang mga protesta nga hindi pagpanugutan nga mag-operate ng liquefied natural gas power plant kay hasardos ini sa bahin sang aton nga mga pumuluyo kag subuman sa aton nga kalibutan nga ining pag-operate sang liquefied natural power plant, no? Natural gas power plant o kun LNG. Hibalo naton sa kay Bishop Alminasa ano ang yang mapahayag sini, no? Ano ang yang ano ang yang nga pananawan sa sining pag-withdraw sang kompanya nga nagaplano nga magpatindog sang planta kay the fact nga why na nila padayon gin-withdraw na nila ilang application for ECC, Environmental Compliance Certificate, nagapakita banwa nga daw hindi na sila interesado nga magpatindog sang planta. Kadalagan ini sa mga nagaprotesta. Hindi lamang ang simbahan, may pila ka mga environmentalist nga nagaprotesta man sini, nagapamatok sa sining pagtukod mga kabanan sa liquefied natural gas power plant. Ang power plant kay mo mag-supply man sa kinalano naton kuryente bla. Kay may kulang-kulang nga mga kuryente kita, that's why nga amo na tingwaan gid nga maka-augment ini sa kakinahanglanon naton. So sa sining pag-withdraw sa ECC sa ila sining application, ano ang mangin implications ni makabig na yan ini isang simbahan nga Victory sa pagpamuno ni Bishop Alminasa ang ining withdrawal sang kompanya sa ilang pag-process sang Environmental Compliance Certificate sa Environmental Management Bureau. 13 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pangalagad. Ang OIC principal gali by the way sang Alaime Elementary School, no, may arin man di siya sang number. Wala una tong yang available time pero tantaw natong karon, no, 1:30 basi pwede pa man siya. Okay, hindi makontak. Sige na lang, no. Hindi makontak ang number ni Bishop Alminasa. Kaya nag-travel to sa Gina mo, tinagambalan to sa ma-stop lunch for lunch. Sige. Dili lang kita na sa principal sang OIC sang Antonio Jaime Elementary School, si Ma'am Nanette Obrero. Daw siya ning OIC dira sa Antonio Jaime Elementary School. Mga kabyanan, pamagkuto naton ano ang ilang nga ginimo nga skema subong para nga mapaganagan ang ining mga pagginutok sa mga ginikanan nga nagasugat sa ilang nga mga kabataan. Ang hindi lamang ang Antonio Jaime Elementary School ang nagiginutok mga ginikanan, pati gani kuno tuya sa may dinto sa may Paglaom Village. May nag-chat gani diri good noon na bumbudan diri sa Paglaom Village ga ginutok man gin one way
may masugata gid nasa one way. Okay. Naginitay man to do matiruhay pa ko no. Sobra-sobra na ginaya nga. Ha? Masugat lang sa kabataan ka ginuto ka mo sa one way nga dalan. Matiruhay gid mo sobra-sobra naman niya nga. Okay, nagaginutok man to sa Paglaom Village, no? Elementary school. Sige. So, tiyan mo ni kagiina, nagaganagan ang mga ikumparar sa kagapon nga adlaw, kaya may aras na patuman nga color coding, parang hindi iya sila nga ang bulyada, bla tingob. Kaya kung sa sila nga pagi may color coding, nga kung ano nga color lang ang pwede anay makasulod, amula na. Pagkatapos ang next naman nga color, next parang makumudar tanan nga hindi maginutok. It's either nga color coding, pwede man gani nga by year level bla. Limbawa by grade level, grade 1, kung kinder grade 1, kamo una magwa, tapos matapos sabing kinder ka grade 1, grade 2, grade 3, dason nga magwa, grade 4, grade 5, grade 6, sunod naman nga magwa. Tiyak sa mga higher nga level sang higher grade level, tinaway naman siguro sa sugat lang alam na nga grade 5 ng bata mo yung grade 6 sugaton ginulo mo pa. Nya dalag ko naman ya. Magluwa siguro kung may arad nga daw medyo kinalan pa kasugaton. Kuri dulong. Kaya sa bagay may arad ganiyang mga high school do ginasibinan pa mo. Hindi nyo pagpatami ang kabataan nga bisan na high school na ginasulusibin-sibinan nyo ba? Base hindi sila manuto lang ang mga independente. Kaya sa uli magdatigulan na sila kag wala na kamo sa kalibutan ng mga ginikanan basi hindi na sila kabalo mag-ubra. May ara tuod na nga ginahimo niya bunjing bata niya. May kaluluoy sa bata na sa uli. Si Bishop para sa piyak linya. Okay, sige. Si Bishop Gerardo Alminasa sang Diocese of San Carlos sa piyak linya. Bishop, mayong hapon. Mayong hapon, Bombodan. Yes, Bishop. Mayong hapon. Bishop, sa nagligad pang adlaw, gusto tagid ka makuha sa imong statement kay siguro ma-consider mo ring victory sa inyong pagpakig-away sa sining ginaplanong planta nga pagatukuron sa San Carlos City kay ang ining kompanya nga magapatukod sa liquefied natural gas power plant gin-withdraw na nilang ilang application for ECC sa Environmental Management Bureau, Bishop. Hindi magita dayon ka padali-dali gid nga daw ka triumphant gid kay pwede man sila mag-refile So pero anyway, nagapasalamat kita kung ang pagdesisyon sang kumpanya tungod kay nakita nila nga sakto man gid ang amon nga ginapatigayon nga makita tani nila sa ila pagplano sang mga programa. Nagapasalamat gid kita kag kakabig kita sa ilang partner manaton sila para sa kaayuhan sang sang aton nga isla. So dapat ang aton sinidayon pag pangayoon para nga masiguro gid naton nga tapos na ni siya nga ang mismo ang aton nga sanggunian panlalawigan ang mo ang mag-withdraw sa ila resolution of no objection. Kasi nagpasa na sila mong. So ang aton ginapanawagan naton subong ang aton mismo provincial board nga ila bawion man ang ila resolution nga no objection. Kag willing gid kami naton mag hinon-ano no magdialog sa ila kung ano pagid ang pwedeng alternative. Kaya for now, ang aton nga provincial government may technical working group nga nag-study sang roadmap para sa maayo kag matawhay nga transition sa sitwasyon naton subong pakadto sa 100% running nga renewable energy ang bilog naton nga probinsya. Kaya part pa lang na sa sang aton nga masiling naton nga tikang kay of course daw ang threat abi nga may masamuan pagkikita sang dirty energy diri sa isla. Medyo kung hindi na madayon, wala. Pero sa gihapon, ang kamatuoran is, nagagamit pa kita gihapon dirty fuel.
sa pihak nga damo kita sang sources of renewable energy mismo sa aton nga isla, wala pa naton na maximize ang paggamit sini. Kay ang problema naton ti ang aton nga transmission lines, no, ang in GCP, wala pagyapon nila mahuman ang ila pag-upgrade sa ila mga facilities. So ti padayon gyapon ng aton pagpaninguha nga maplastar gid kon tani sing husto ang aton nga problema sa sindi nga kaintangan. So kay nagapati kita iyang magluwas sa renewable energy ang tanan nga mga power plant daw nga hindi renewable energy nga nagatag sa aton sang kuryente dirty kwan gid siya. Do hindi na naton hindi gid siguro mabato naton kay nagahalit gid sa aton nga kalibutan. Ang aton bala nga deadline 2030 ang gina-predict sang aton nga mga scientists, hindi lang niya himo-himo, no, kag na-experiencehan na ginatan ng konsekwensya sini. Kita mismo sa Pilipinas, labi na sa Negros, ang Visayas, na-experiencehan na gini nga ang aton nga climate nagabinuang na gidya. So kung hindi pa ni naton pagkayuhon na aton pang nga buhi, pag sinalayo, naging naton magwanta sa ulihi. Sa nano pa naton kadako ginansya sa aton mga negosyo, kung ang aton pagsinalayo, hindi na naton maintindihan kay kainit, gasigin na lang binagyo, anon ta na. Okay. Di ba? So amo na nga kinanglan ng importante kita ni ang gobyerno kag ang tanan nga sektor mag-iugyo nanay gid para sa isa ka purpose nga masolbar tani ang climate emergency nga ginatawag, ang climate change, no? Bishop, may ideya ka kung ano ang rason nga gin-withdraw sa kompanya ang ilang application for ECC? Wala gid kay wala nila sabat ang akon nga sulat sa ila. Kaduwa ako magsulat, kaduwa naton ginpadala, wala gid sila sabat. Basta amo lang na ang nabaton ng namon ang sulat sang DNR nga nagpabalo sa amon legal counsel nga nag-withdraw na sila sa ila ICC. So pwede lang man nga for now ila withdrawon application, apply pag sila liwat. So we hope nga hindi amo sina. So lastly, Bishop, ang ibong nga panawagan abi sa gyapon, sulit-sulit nga panawagan para sa aton nga mga provincial officials, ilabi sa aton nga mga provincial board members sa panawagan abi sa pagbalabag sa kun anuman nga mga plano nga pagpatindog sa nga planta nga hindi renewable energy. Tani ti amo na nang importante kay ang aton subong nga gobernador nag-create naman gid siya sang technical working group. Tani they will just put their acts together. Pulaton na lang ni nila nga mahatag na masumiter ang kabuuan nga study. Kaya nag-consultation kita, nag-focus group discussion kita sa mga stakeholders, sa side ng academe, sa side ng business, sa side ng aton nga distribution utilities, no, like Sineco, no, kag ang mga konsumidor, king konsultan na kag may report na sila. Meanwhile, paiway na lang ng mga dugang ni tani nga para bala nga ma-coordinate nato ng effort. Hindi kita nga may on one hand, diri may ara ka butong sa piyak. Ang sa to may butong sa piyak. Wala ga isa ang aton tikang. So panahon na ini tani nga istoryahanay, isa ka plano, may isa kita ka roadmap padulong sa isa ka win-win na solusyon na wala sang may mapirde. Kag hindi gid madaog-daog man ang aton na palibot, ang aton kinaiyahan, ang aton nga environment kay kaysa tawo kataman ka self-centered bala sang aton mga desisyon, aton lang kaugalingon aton ginalantaw, wala ta ginalantaw epekto sini sa palibot, sa iban kag sa future generation. So amo man lang ang aton ginadampigan tani nga ang aton mga desisyon hindi pa daso-daso nga sa ulihi ayawan na kita backtrack rawan na sa bawi, no? Sige. Bishop, salamat gisibong nga oras kag gamay ngapon sa liwat. Oo, salamat kitang kahigayonan man sa pagpaatag. God bless you. Bye-bye. Si Bishop Gerardo Alminasa, ang Diocese of San Carlos. Hindi pa niya kuno makonsider nga victory
kay pwede pa man makarefile sa ila sini application for ECC ang ining nasambit yang kompanya nga gusto magpatindog sang liquefied natural gas power plant. Sa piya kalinya si Bombo Gracelyn Lubaton nagsurrender na upod sang bank accountant nga naglutang patay si isa ka miyembro sang Scout Ranger. Sa piya kalinya Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Bambadan, live kita dik subong sa Bacolod City Police Station 8 kay may-ari kita sang update no sa natabo pala nga shootout sa nanigad nga adlaw. So sa aton nga information nga nakuha samtang wala pa diri si Major Jory Puerto no. Tatlo ko no Bambadan ang nag-surrender as considered naman nga mga witnesses. So na si Police Major Jory Puerto. Sir, pila ka bilog ang nag-surrender? Bali sa subong bago na ginagabot 3 ka tao nga upod ato sa pagtiniruhay. Oo. Upod ni Ulysses. So may 2 pa nga wala. Yes. So bali 7 sa tanan mo. Atong sa Corson Locsin nga na confine nga naigo sa TL. Si Ulysses nga naigo sa Baga. Ang 3 ari bago sa Bongde. So ang 3 ni ginakuha nilang ang pusil wala sila. Ato sa 2 nga wala nagsungka. So gina-negotiate naman subong nga mag-surrender ang 2, dalo nilang pusil nga gingamit ni Ulysses. Oh, ano tong klase ng armas, sir? 9mm. 9mm. So nag-surrender sila mga alas ano? Subong lang. Subong lang mga 11:30 guro, mga 12. Ano ang nagpa-decide sa ilang na surrender sila? Actually, kagabi pa tani ni, ginagatawag sa akon, may mga nag-negotiate. So, kina mga alas 11 may nagtawag na papakuha kay nadlok makadto di. So, ako nagkuha sila sa SM kag di sa Sumag. So, ang 2 sa Sumag, ang isa sa SM. Bintala namon di, nga mga 11:45 kami nag-abot. Pwede mo ma-divulge sa amon ang mga pangalan nila? Hindi na siguro. Kay may mga statement sila nga mag-corroborate sa una nga ginhambal sang nasamdan nga si John Joseph. So, importante nga ang reveal ni John Joseph pareho man sa ila. So, imuunta ni corroborative witness ang 3 kung santo ang ila mga statement. Sino ba si John Joseph? Amo tong nasamdan sa TL nga upod Manila. Okay. Subong ara pa sa hospital si Kapon. Ara sa Corazon Locsin. Yes, Bambadan. Bali ang may mga trabaho ining mga nag-surrender. May mga trabaho ina sila, sir, for background. Ang 2 ni may trabaho ni. Ang isa ni wala pa ko kung anong trabaho. Ang mga edad nila? Mga iba ni mga 30 plus, yari din nga 40. Okay. Pero ang ining mga nag-surrender, wala ning kaso diri sa imo. Wala. So, Bambadan? Ang duwa to ya may way pagid sang filler abi nga nagapatibaan nga masurrender man sila. Yes, Bambadan, sorry. Ang duwa to ya nga nabilin nga wala pa ka surrender kay ti amo na 7 ni sila. So bali duwa na lang bilin kay 5 nag-surrender ang 2 ang si Ulysses kay ang isa tong upod man nga napilasan sa tiil kay ang 3 ni subong so 5 na. No ang 2 ni may patimaan, may patunda na dra nga mag-surrender wala gid. So ang 2 to ya, sir. Inyo pa ni himuon ang tanan para mag-surrender man sila or ano nyo gid? Wala pa sa patunda, wala sila sa may ang isa na kautod ari nimo. Bali mga mangod tong 2. So, okay. may isa din nga ready nga utod nila. So, ginambatan naman ng utod ni nga hambalon tong 2 ka mangod nga utod nga mag-surrender kag dalon ang armas nga gintago. Ang gingamit sa krimen. Bambadan. Okay, sige. Ang ining suspect nga si Ulysses sir na paraffin test na ni. So ang suspect, sir, nga si Ulysses, na paraffin test na? Ning wala pa kay ang dito ginakon niya pa sa abogado ya. Kagabi natapos na tanan mo na paraffin na yung iban. Tapos ang bangkay na autopsy na. So siya na lang ang wala kay ang abogado na consult niya. So kahapon gani ato kami dito sa iya. Panginwala yang may armas siya. Tapos ginapa-istorya namon so ano natabo gid. Hindi sa pag-istorya kay kuno paabto niyang abogado niya. So nag-alin kami sa iya
diretso kami sa amon follow-up investigation at na-find out namon nga may mga tao nga atukiban kami nga mga ngalan nga upod nila, upod niya. So mo na nasubay tang mga ngalan, at least subong nakuha ta na surrender subong. Ba't ini si Ulysses, wala na siya kaso diri sa imo? Wala ma'am. Mo Grace? Yes. Si how come nga hindi nila paraffin test kay sa tanan gani nga mga suspitsado, siya ning pinaka may mabugat nga ebidensya nga nagatudlo nga siya gid ang naglutang. So kung nahulaton pa naton ang lawyer, ti kun dason tuig pa tumagabot ang lawyer, dason tuig pa ni siya ma-paraffin test. Okay, sir, how come kuno nga hindi siya ma-paraffin test kay siya man ang nagluthang damo mo witnesses huton pa kuno abogado mo pag-paraffin test? Iya man ay mataro nga mag-refuse. So ti hindi man nato siya mapugos yung ipaparapen siya. Iya man ay gati depende sa abogado ya kung anong advice ng abogado ya. So klaro naman niya nga nagluthang siya pero ang paraffin test siya additional evidence para lang i-corroborate sa ginahambal nagtiro siya. Kaya makikita din may mga powder burn siya mo sa yakamot ang nakatiro gid siya. Pero hindi ba lang nga ang paraffin test niya, hindi man kaya pwede nga mag-refuse na siguro kung nga masiling ka nga you have all the rights nga mag-refuse sa paraffin test kay procedural man na siya, magluwas na lang sa drug test kay daw may ari kasuguan nga kung hindi kayo magpasugot ya sa drug test way sa may mo, pero sa paraffin test hindi ba nga procedure na siya kay isa ina sa pagkuha sang ebidensya kung wala nakapalupukin man siya kung ay. Sir, di bala ko no ang paraffin test procedural na siya, pwede gali nga makapa-refuse or maka-refuse lang na? Pwede na siya nag-request kami nga iparaffin siya. Kaso lang ang abogado ginaulat niya kung magsugot. O gabi wala pa gid kasubong wala gyapon. So tigay nami ako may paraffin kay scientific mo. Wala sa mga question sa scientific procedure kung may positive siya sa pagpalupok. So may mga eyewitness nga nakakita nga nakatiro siya pero mas nami may additional evidence scientific. Oo. Kung yes. Bombo Grace, iklarohon ko lang, sino gining nag-una palupok no kay base sa unang statement sang witness, ang una nagpalupok amo ning si Ulysses. Pero do may araman nagwa nga daw una palupok ang ining napatay. Sino ginan kuno sir base sa mga initial nga pag-interview sa mga witnesses, ang sino gid ang una nga nagpalupok? Sir, for clarification para naman sa mga gid sa aton view kag nagasubaybay sining kaso, sino gid man ang una palupok? Sa kubutan yan nakauna palupok niya si Ulysses. Ay kung nakauna palupok ng Army 45. Tiklo din sa 45 yan, may laking power ng 45 mo. Ang 9mm niya pagtiro si mo yan mo, oy ka lang niya, hindi ka na niya pagtiklod sang bala sang 9mm. Mo ganina nga pagtiro kay Ulysses kay Iwayan. Nag-uy lang ka mag-apa. Amo na ayan wala kaya magkumbaya nga ano siya. Pero kung naigo sa una sang 45 ni Iwayan, tiklod sa 45. Layo man ang distansya. Lapit ko. Tanay. Okay. Yes, sumudan. Daw mo lang ni natingalan naton yang sa paraffin test gili kilalan bang approval sang abogado? Amo gani, magwala ka kabalo nga kinanglan pag-approval sang abogado, kanda ka paraffin test pambawadan. Sige. So, kung ano ni karon update kung magpahayag sila. Subong ang mga nag-surrender sa ilayang ano ang status sini? Bali kuan lang sila sang statement kag buyan naman ni sila. So, anong status subong nila, sir? Tatlo. Subong araw sila kuan pala statement. Kung anong mga i-reveal niya pag nila sa mga natabo. So kung imo sa witness pero ang duwa to yang wala nang surface upod sa kaso. I-accomplish na sila kay Ulysses. Pero ang tatlo ni pwede na sila makasuhan. Depende ni karon kay may isa ang nag-grapple man sa upod nga army nga nalipungan ng army. So ang army niya isang upod nga gusto magkaso physical injury ihanda tang papel. Pero for the meantime, ining tatlo pagkatapos ni makuha sa statement, i-release lang ni sila. But for the meantime, pagkatapos nga makuha sila sa statement, ining tatlo, i-release lang ni sila. Kay imo na sila witness kung ang ilang
hatag nga statement mangin maayo i-present sa korte bala mag-corroborate sa mga other witnesses ta. Sige. Yes, Pamudan. Ayaw na, nga sige. development Salamat din, sa Bombo kaso. Grace. Yes, Pamudan. So, dugang paging update karon. Live kita diri. Thank you, good Major. Live kita diri sa Police Station 8. Pamudan, ini si Bobo Grace, yung nabalan para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lobaton. Oy, kabudlay gilin ni Banwa kay hulaton pa yung abogado para way pa makuan sang parapin test ang suspitsado. Ti suspitsado kana ikaw naging ginatudlo nga nagtiro. Para nga mapabako ng ebidensya nga nakapalupok kag ginman kundi parapin test ka. Okay, para nga mag-positibo o para makita kung may aras ang gun powder burns ang kamot. Tidi, why kuno yung maparapintes kay wala pa yung mag-consult pa sa abogado. Hindi naman, tinga kinalanon pa yung i-consult sa abogado. Di ko magsinagaling abogado nga, hindi man tamag parapintes, da? Pinsar ko procedural, procedure, nga, isa sa mga ginasunod naton nga, isa ka suspitsado, hindi yung makapangindi. Kay suspect siya mo. Kay may natabo nga krimen, kay siya ginatudlo, siyang prime suspect, nakita siya. Hindi lang isa nakakita, kundi damo nakakita nga nagatudlo kasi naglutang. Ti paano masuportahan ang claim sa mga witnesses nga siya nagtiro kung wala sang upod nga mga ebidensya kaangay sa sining parapintes, although nga hindi magintanan nga nakatiro pag parapintes positibong, pero ang ining nga procedure at least magkadugang-dugang ini papagon sang kaso. Magluwas na gid lamang yang pahuyangon nila ang kaso basi may plano nga pahuyangon ang kaso. Nga until now ay pa maparapin test. Ang iba niya na parapin test naman. Nga ini prime suspect hindi mo maparapin test kay hulaton pa ang approval sa abogado. Ay, ang abogado nagliya subong ang nangin poderoso sa aton nga kasuguan. Kaya hulaton pa yung paghando sa abogado. Magsiling nga abogado nga hindi man tamag parapin test. Kaya ang pagpatigan sang parapin test para nga mapasiguro kung may aragi man sang gunpowder sa iya nga kamot, may sunog. Nga para nga makasilingid kita nga tuod gid man nga siya naglutang. Okay, siya ang may gunpowder burn sa kamot. Kagagiban nga mga kubdanan, wala. Basi magwa ni sa ulihil, ay naman to yung pakuon sini. Doon kabudlayaw. Doon subong pa lang doon natingala. Kita nga, way parapin test ang ining prime suspect. Doon budlay ni Sir Puerto. Konsulta man ka mo abis sa abogado, man bigay iban kung ano ni, way makabuya sa abogado da. Kaya kung laton pa yung galing abogado, ti ko nang magambal ang abogado, kung halimbawa, nag-share pa yung abogado dyan, nag-share na mapaparapin test na. Okay, para lang tama-tama lang gina nga, wala na to ang mga sunog sa iyang kamot. Ti pila na kadlaw nagliga do. Kung i-parapin test mo, negatibo na ni siya. Sa uli, pag makaliga ng isa kasimana, nga wala na sang traces sang gunpowder burn sa iya mga kamot, base mo na ni pag-request nila sige, pamatudin nyo nga ako nakalutang, iparapintes nyo ko ba kung may arasang gunpowder burn ang kamot ko? Okay, para pagparapintes negatibo. Malamangan kita sini magmuni. Daw makadlaw ko. No further question, Your Honor. Ang prime suspect wala gin parapintes kayo laton pa ang approval sa abogado. Na magkakadlaw man kita sinima. Ayo banwa. Sir Puerto, walaton pa naton ang abogado para sa parapintes. Ay di required na kanya parapintes yagin tudlo kag mayroon na mga witnesses kinagasiling siya ang suspitsado nga naglutang. Daw nagaduha-duha pa kita, daw nakakulbahan kita. Nga biltadahan kita, kaya ginpilit natin nga parapintes. ang iniblang
Ining ano yung tawag sini? Drug test gani lang. Pwede ba ganiya nga ma-persa nga ma-drug test sa katawo kung na-involve sa krimen mo? Nga, sigurado na-involve sa krimen. May mga may nagatudlo, no? May nagatudlo nga siya ang nagluthang. Kag may napatay. Imagine nyo ba, no? May napatay. Kag may napilasan. May aras sang shootout nga natabo. Makonsider nga shootout ba, no? Kay may pagbinalusay sang luthang. May shootout nga natabo. May napatay, may napilasan. Tidin to nagalin ang bala. Kaya karon niya nagasiling na to ang ining si Ulysses nga way siya ang nagluthang. Di sino naglutang? Di kung way ka naglutang, parapin test na be. Hindi siya magpaparapin test. Isa hindi sa makapamatuod. Isa sa mga pwede naton madugang ebidensya kung magpresentar kita sa korte. Di ko naton pa naton niya makaligan na isa kasi mana kung magparapin test kita. Sir Puerto? Di way na way na ebidensya. Ay sus, aari naman kita, balik-balik naman kita. Concentrate na kamusta trabaho nyo. Basta ilan ginakonsentritan nyo, blao. 40 minutos ang nakaligat sa tag ng alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. Kuhaan ko na yung report ni Bumbo Dennis Rubica. Antes ko mag-high-blood sa sining doon ka, hindi among nga nagkakatabo sa bahay sa investigation. Kuhaan ko na yung report ni Bumbo Dennis Rubica. Ang probinsya sa Negros Occidental, siya doon ka ka-stricto sa pagbaton sa mga karne. No? Karne. Karne sa baboy, ha? Hindi ako na nga karne, ha? Karne sa nga baboy. Kay may aras ang African swine fever. Dito sa Panay at ito may kaso. Dili sa Negros ay pagidya sang kaso. That's why nanginistrikto ang aton nga probinsya kay ipabili naton nga free kita ya. Wala kita sang kaso sang ASF. So kumusta na ang monitoring sa aton nga task force? Kagang pagdinak Panay. Bumbo Dennis Rubica, please come in. Yes, bumudan sa patay kapag patuman karon sa baning no, sa aton probinsya, sabahin sa mga karne sa baboy, mga pork products from Panay and Guimaras Bumudan. Kuti may mga bantay kadto sa aton mga port of entry, sa aton airport, no? Sa nagligad nga simana, covers ang apprehension from November 7 to November 13. Bumutan dugang pagit, no? Nga mga apprehension nga natigayon niya sa ato sini Task Force ESF, no? Pagkamente sa nagabantay dito sa may Bridco Port, kag Barago Port, Bombodan, no? Sa dita ginapagawa ni Dr. Plasda Liman ang head sa ato na Office of Provincial Agriculturist kon sa Provincial Vet Office, bumudahan no, sa sining week, November 7 to 13, kapin 402 ka kilo sang mga pork products, pork processed food, kay ni mga luto na blang mga pagkaon nga bahimo sa baboy nga ginabalon sa aton nga mga traveler from Panay sakay sa Roro kadto diri sa Negros ang natigayan nga ma-confiscate no sa ato ni Task Force ESF. Kaya bisan din mga luto na bumudan nga mga pagkaon, processed food o luto naman nabe, basta dito sa Panay, hindi pwede makasulod ya sa aton probinsya sa Negros Occidental. Kay biskan luto na bumudan, posible makontaminate gyapon ni sa HF ang mga ginapag-abot sa puerto, ginapa-inspection ni sila. So sa ilan sini nga mga dala, may mga balon sa dabi nga mga pagkaon. Kung nakita andra nga may mga luto nga mga baboy, karne sa baboy, gina-confiscate, gina-bumbudan, no? Hindi gina-pwede, no? So ini siya, kung hindi nga mga produkto sa lingkod din na confiscate sa may Banago Port kag Bridco Port, no? So ini nga mga worth of products, mga 167,000 estimated ini ang value, no? So ini nga mga na-confiscar nga mga luto nga karne sa baboy kag mga pork processed food bombodan, no?
Gay pa man, kote-kote may kita na ordinansya, may provincial ordinance kita, o ni ISF, no, kaya aton nga City Bacolod, may araman na City Ordinance o ni ISF, at subong tandim naman ng aton nga province kaya ang city mo, no, sa task force ISF, nga nagabantay kay Indriya sa Bredco Port, kag Banago Port, under sa jurisdiction sa Sunod Bacolod, ang nagabantay din ang bumudan niya ang mga personnel from the Bacolod City, no, mga 40 na sila ka mga job order personnel sa city, nga muna yung delegate nga nag-join in sa ISF task force sa probinsya. The rest siya sa mga puerto kag airport nga under sa jurisdiction niya sa probinsya, ang provincial ISF task force naman yung nagabantay Bombo Dana. Kasi lingkod na may magkatuhay na nga mga penalidad nga dapat ibatuman sa mga nag-violate. Pero ito so far way pa manibungudan may nakasuhan kayo mostly si man nakalakpan diri mga first offender pa malang no kay TBS na bumudan sa aton nga kasuguan aton nga ordinansya nga kon second offense ka na third offense ka na kamo na magpa-impose ka sa mga penalty kag pailan ka na sa kaso kag pwede ka na mapreso. So ini yung mga sektor mga na-confiscate mga first offender lang ni so ganimo ina-confiscate ginasunog or ginabalik sa mga senders Bombo Daniel. Pumatiantang pagpahig ni Doktora Placida Limana. Ang na-apprehend na doon sa period covered na November 7 to 13 is 422.55 kilos kag 407 nga packs tabs kanang sa tabs bala sa mga baluna. So 400 tabs ang na wide. Bali ang sa Bredco kag Banago ports ang na-apprehend naton 402.55 kilogram. So amo na siya. So alin ni tanan sa Iloilo pero may na-shift back man kita sa out of 402.55 may na-shift back kita nga 298. So mga kumingling siya nga mga nga mga items. Butulingon nga mga pork products nga na ang iba nakakumingling sa dressed chicken, sa beef. So nag-ship gin-impon siya. Oo. So amo na siyang status subong sa aton nga nga apprehension. Estimated value nga na-apprehend naton is na-ship back kag na confiscate more or less 167,671. Bali ang natabo sini kalabanan sini ginabalo nila kay sa ruros laga sakay bala ang mga nasubra sila nga ginka. Bumudan mo to nga portion na sa nga pagpag ni Provincial Vet Office Head Doktora Placida Lima. So continuous na gyapon mo dan ang monitoring naton until nga ma-lift ang baning gari kay ma layo gori bumudan nga ma-lift ning baning kay daw nagadamo pagid nga mga LGUs dito sa probinsya sa nga Iloilo nga nagapostibo karon sa kaso sa African swine fever o kon ESF, Bongo Daniel. Sige. Latest report gikan sa Kapitulo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Daw ginakulabos kita sang oras pero antes kita magtakop mga kabyanan yari anay aton nga FIFA World Cup Trivia 2022. Diri kita na sa Argentina. Ang Argentina ang isa sa mga pinaka-successful mga kabumbo nga national football team sa bilog nga kalibutan matapos nagdaog sang duwa ka mga World Cup sang 1978 kag 1986. Ang Argentina ang naging runners up 3 times sang 1930, 1990 kag 2014. Sa 18 ka mga World Cup tournaments, ang Argentina ang nakaangkon sang 47 ka mga kadalagaan sa 81 ka mga matches. Ang team ang present sa tanan magluwas lamang sa 4 ka mga World Cups kag nagsugod sa Brazil kag Germany sa kadamuon o kon nagasunod ini sila
sa Brazil kag Germany sa kadamuon sang appearances. Ang Argentina ang nakadaogman mga kabumbo sa Copa America sang 15 ka beses. Ang pinakamataas nga amount kag tie kaupod ang Uruguay. Nakadaugman ini sa Confederations Cup kag gold medal sa 2004 kag 2008 Olympic football tournaments. Antes ini, ang Argentina ang nakadaugman sa duha ka mga silver medals sa 1928 kag 1996 editions. Sa iban nga mga level sa international competition, ang Argentina ang nakadaugman sa U-20 World Cup sang 6 ka beses. Ang U17 World Cup ang nagaisahanon banwa nga FIFA international competition nga wala pa nadag-an sang Argentina. Amo ni aton nga FIFA World Cup trivia para sa siling edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. There's Christmas in the air, you can feel it every... Sa aton Christmas countdown. 38 days na lang. 38 dias ang nabilin kag Christmas na. Obdanan magkitabuha supod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided Philippine Standard Time, 43 o 53 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. May hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpulamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatunin na dira sa aton sini Sigabong nga 630 kHz 630 sa Lilusoan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. Hello and good afternoon.
Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag, 6:30, 630 kHz. Kag sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa aton sa official website ang www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton siniiyang Bombo mobile app sa gihapon, sa aton sini nga nagalantaw or nagapamati dira sa aton sini nga cellphone, sa aton si crystal clear nga live audio streaming, no, sa mga wala pa dira naka-download sa ila sini nga cellphone para nga mga well equipped kag subong man embedded ang Bombo mobile app. Hello and good afternoon, no, download na kamo agud nga ma-enjoy ninyo ang aton siniiyang crystal clear nga live audio streaming. Sa mga nagalantaw dira, no, sa aton sa mga viewers sa Facebook Live, hello and good afternoon. Sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, don't forget to like, subscribe and share, and don't forget to click that notification bell below para nga ma-notify ka mo. Kabayara na kita sang live streaming mga kabombo via our YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. So gina-welcome ko gid ang tanan-tanan, no, sa gihapon ininang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo nagapanumbalik. Kag by the way, salamat gid, no, sa aton siniiyang upo diri si Bombo Jairi de los Reyes. Jai, thank you so much and God bless you, no. Sa mga nagalantaw dira sa aton siniiyang YouTube channel kag sa aton siniiyang Facebook Live, o pwede makamo dira ka padala sa inyo sining mga mensahe. Ang inyo siniiyang mensahe sa gusto ninyo nga mga ipaabot diri sa amon, labi na gid sa kung anong inyo siniiyang mahambal, no, ang inyo sini reaction, ang inyo siniiyang komento sa mga ginabasa naton diri nga mga kasaysayan, true to life story. Padala kamo sa ang inyo sini mga kasaysayan, all you have to do, of course, no, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Kag syempre pa mga kabombo, no, sa aton siniiyang mga nagapadala pinagi sa Yellow Pad, i-address lamang sa kapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna ang launa sa hapon mga kabombo. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magbalik aton si palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jess here. Pagkatapos, kidlamang sini. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman nga ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito?
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalipas sa takna ng 2 sa hapon. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa liwat inyong inyo alagad, si Miss Jazz na. Sa liwat, salamat gid sa kay Bombo Jairi kag sa mga ululupod sa gihapon. Ang aton siniiya nga mga dear listeners sa gihapon, ara na iya. Nagalantaw, nagapamati. Diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang inyo siniiya nga mga kasaysayan, mga kabombo. By the way, subong nga adlaw, no? Pet sa 17 na kita, no? Sa bulan sang Nobyembre, tuig 2022, mga kabombo, baw. Huwebes kitang adlaw, pila na lamang ang adlaw nga nabilin, kag mag-inupdanay kita sa adlaw sang Paskwa. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Well, mga kabombo, mayara na lamang kita sang 38 dias, no? 38 days to go before Christmas. Isa na pa dirang aton siniginaagyan nga mga pagtilaw sa kabuhi, no? Mga pagbakho, mga kung ano man dira nga mga trials in life, no? Ang espiritu sang Pasko amugid ang makapa-perk up sa aton, mga kabombo, no? Makapanumdum sa aton nga ti may paglaom pa, may kabuhi pa nga nagahulat. Labi na gid sa pet sa 25 sa bulan sa Disyembre, no? Kung sa diin nagadumdum kita sang pagkatawo, no, sa aton siniiya nga Lord and Savior Jesus Christ. Ginadumpadumdum kita makabombo kung ano kita kapalangga sang Dios. Amo na ang pinaka-essence of Christmas, no? The reason for the season is Jesus Christ, no, the one and only begotten Son of our God the Father. Naging padalaya diri sa kalibutan lamang nga mapakita sa aton kung ano ka genuine, ano ka dako-dako kag walay tupong ang yan sinipagpalangga sa aton tanan-tanan. Sa tubangan sa Dios, we are all the same, no? Palangga niya kita kag ginpatuluan ina sang dugo
no sa iya sinibugto nga anak nga ginlansang sa krus sang makaisa. Isa ka isagi kita tanan kita, no? Agud nga kung sino man ang magatuo kang magabaton sa iya. Nga anak as Lord and Savior, no? Maluwas gid kag makaangkon sang walay katapusan nga pagpangabuhi didto iya sa langit, no? Kanami isang Christmas bisan ano pa dirang aton siniiya nga mga pagtilaw, paghibi, no? Mga trials in life, just move on, no? God is with you, God is with us, mga kabombo. By the way, aton gali nga pabati sa inyo ang aton sinipambukas nga bahanon, no? Antes kita magpalawod, mga kabombo, iyari anay ho ang aton sinipambukas nga bahanon diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Ginapabugal tagid produkto sang Bombo Music Festival 2016, no? Ang aton sinisadtong Bombo Music Festival 2016, mga kabombo, no? Kung sa din ang isa sinika ginapabugal gid, no? Nga produkto sang Bombo Music Festival 2016 amo ang ambahanon nga compose kag gin amba, no, sa isa ka talentado nga taga-antike, no, karay sanda, no, si Mr. Dante Berriong. Ayan sining ambahanon kabuhi sang kabuhi ko nga nangin favorite naton, mga kabombo, no, nga theme song sa aton siniiyang mga drama, no, sa aton si paborito nga mga drama, no, diri sa Bombo Radyo Bacolod, ang ambahanon kabuhi sang kabuhi ko. By the way, no, ginahalad naman ini, condolence lang gid, our condolences, my condolences, no, sa family ni Sir Walfredo V. Alihaga, isa sa mga ginakabig pillars, no, sang Bombo Radyo Bacolod, former station manager, no, sang aton siniiyang estasyon diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Nagtaliwan siya sinigid lamang nga hapon, no, kaga ang nagpabalo sa aton ang aton man diri nga upod si Bombo Marley Mongcal. So sa bugos nga pamilya Alihaga labi na gid dira sa may Iloilo, no, ang aton siya pag-upod sa pagtaliwan sa aton sini nga anay nangin manager diri for so long, for how many years, no? Pag-abot ko diri sa Bombo Radyo Bacolod, that was 1991, si Sir Fred na naiya ang station manager. Kag in fact naging maninoy ko siya sa kasal, no? Sir Fred, rest in peace. Kay may edad na gid man si Sir Fred, mga 80s na siya, mga kabombo, no? I'm sure sa kadamo gid sa mga nakakilala man sa iya. So our condolences, no, from the management and staff of DYWB Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, ang aton sinipagpakig-upod, no, sa kasubo, no, our deepest sympathy sa family ni Sir Fred Walfredo Fred Alihaga. Yari nga aton sinipambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si masuki kabuhi sang kabuhi ko. Kabuan, I have friends in Antique. Ang makasawa nga dyan, si Kapitan Edwin Tapokdoy, isang Master Mariner, at si Ann Tapokdoy. And from ginatawag lang the essence of love. Regardless of the circumstances of life, dapat padayon ang ating pagugmaan na isa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you and to all people like you. Kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko magkapadayon sa karay-sarakan natin. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahimtangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan,
ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akon nga duha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Hamuyad to mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga paambit sa inyo ang isa sa mga ginapabugal tagi, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2016 edition, mga kabombo, ang kabuhi sang kabuhi ko. The life of my life, no? Grabe, no? Ang kabuhi sang kabuhi ko. The life of my life. Kaya isa sa aton may life kita, no? Sa aton siniiya nga life man diri sa kalibutan. Sino ang aton sini nga source of strength, source of inspiration, nung aton siniiya nga support system. Wala sang liwan kundi ang aton siniiya nga mga miyembro sa aton sini nga pamilya. Our family, mga kabombo, no? Bangod sa aton sini pamilya, kung may mga problema kita, silang aton sini ginadalaganan. Ang asawa, kung may problema, nagadalagan sa bana. Ang bana, kung may problema, nagadalagan sa asawa, no? Kag ang mga kabataan, kung may problema, nagadalagan sa kay nanay, kag kay tatay. No, bisan si nanay, kasi tatay, kung kaisa may problema, ang ila sini ginadalaganan, ang ila sini iya nga mga kabataan, no? Kag sa mga extended families, no, sanday lolo kag lola, no, ang whole family. That is why nga dapat ginaton niya nga pagapasalamatan sa mahal nga makaakong aton sini nga pamilya. Kay bisan diin pa kita yang kasakadugayon sang prosesyon, mga kabombo, no,
kung sa halambalanon pa bisan ano kadugay sang prosesyon magabalik gid kag magabalik sa simbahan. Di amo man nakita bisan diin pata magkadto no, ang iba nagarebelde sa pamilya, ang iban ti wala na ginaulikid ang pamilya, pero there will come a time nga madumduman naton ang pamilya naton kag balik kita gyapon sa aton sini nga pamilya, because our family is the life of our life, mga kabombo, no? Without them wala makita diri sa kalibutan. Lord, thank you Lord for our families, no, our support system, our inspiration, our light in this dark world, mga kabombo, no? Ang aton sininga pamilya amo gid aton sininga dalangpan. By the way, antes kitab sa sininga hapon may kita sa matahuman nga kasaysayan, true to life story ini mga kabombo, no, sa isa ka overseas Filipino worker o kun OFW, no, nga nagdugay dito iya sa pungsod Singapore, no, si Ma'am Felicia, no, nagapakilala lamang siya sa kay Ma'am Felicia. Si Ma'am Felicia now is 61 years old, sang syudad sang Kabangkalan. Pero antes pa manyari aneng akong sa pagpasalamat, no, kay ginsuguran ko niya sininga kasaysayan last week, no, ang kasaysayan ni Ma'am na Yoli, no, Bonar Apolinario, mga kabombo, no. Ang aton sininga letter sender sang last week, no, si Ma'am Yoli Yules Bonar Apolinario, and right now she is watching, no, bombolito amo na siya ang aton siniyang picture nga may heart. No, Ma'am Yoli, personal ako subong nga nagapasalamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan, no, kay ti ginsuguran ko to, no, may pila kita ka mga importante lang gid, no, nga emerhensya lang gid, no. Si Bombo Jairi de los Reyes ang nagpadayon sa imo sininga kasaysayan, Ma'am Yoli. So salamat gid from the bottom of our hearts, no, sa kay Bombo Jairi, ako kag sa aton siniya nga tagmalahan sa DYWB Bombo Radio Bacolod for the trust, no, kay ako mismo gapamati man sang imo si kasaysayan sa ginabasa ni Bombo Jairi, kag gintapos niya nagpalanindog man ang balahibo ko, no? Ang pagpalangga, again, another love of the family, ang pagpalangga ni Ma'am Yules Bonar Apolinario sang Valladolid, mga kabombo, sa iya nga utod, sa iya nga manghod. Ang makita naton dira nga may heart amo na siya si Ma'am Yoli, no, si Ma'am Yules Bonar Apolinario, no, sa mga nagpamati sa iya kasaysayan. Dasunod na naka-t-shirt nga blue, no, amo na ang ila sini nga amay nga si Yolando Bonar Senior, mga kabombo. Kati ang nagapungko na amo yan sini nga junior, si Yolando Junior, kati amo na sinilang gin nagtaliwan sang nagliga ni October, mga kabombo, no. Ginpaambit diri ni Ma'am Yules Bonar Apolinario kag siya siniya nga pamilya bala, no, nga nagpadala sa iya siniya nga ang bugos nga pamilya, no, ni Ma'am Yules, no, paabot man kita sang condolences, no, sa ila sa pamilya kay ti nagtaliwan to ang iya sini nga manghod na si Yolando Junior, mga kabombo, no. Ma'am Yules Bonar Apolinario, salamat gid, no. Nagambal pa siya nga makadto di siya personal, ti siling ko I'm so sorry ti wala ko da for 3 days. Siling ko sige lang kay mapasalamat gid ko sa subong sa imo, Ma'am Yules. She is now watching together with his husband and her 2 kids, no, and the whole Bonar and Apolinario family, no, dira sa may Banwasang Valladolid, Negros Occidental, no. Ma'am Yules, salamat gid ha, kag give my regards to tatay, to sa tatay senior, no, to tatay Yolando. Tay, I'm sure nagapamati ka, no. Kabalugig ko nga ti ikaw isa sa mga nagbatsyag karon sang kasubo kay ti wala nang imo siya junior, no, nag-upuray kamo gid nag-upuray antes pa man siya breathe his last, no, ang yan sinikatapusan nga ginhawa sang inisyaya ang ti nagtaliwan abi, no, mga kabombo. Ikaw yang upod niya, no, kag si Ma'am Yoli ganit do wala to yan nakahingabot, no. So sa kay tatay, sa kay senior, tatay Yolando Bonar Senior, no, magpakabakod ka tay daw makita mangyapon ikaw, no, sa
ang imo siya bata sa imo, pero pareho siya kamugali tayo, no? That is why nga ti junior ina nimo kay ang tsura ninyo parehos gid. No, so salamat gid. Tayo magpakabakod ka. Ang mga memories ng bata mo sang senior sang junior mo amo lamang ipabilin mo diri sa imo tagipusoon. May ara ka pabilin nga mga anak no nga nagapalangga sa imo, mga apo mo, mga in-laws mo, ang pamilya mo dito sa may estansya Iloilo, no? Ang mga Bonar family, no? Pakig-upod gid sa imo, magpakabakod ka tay and enjoy life sa subong ti syempre magahibi-hibi ka pa kahit ti bag-o lang gid kamo ni sang bata mo nga si Ma'am Yus, pero sige lang amo ginang kabuhi no, wala sang kabuhi diri nga nagabato sa kalibutan no? Amat-amat nang gidman kita. That is why as always kung may mga nagataliwan bala, that is our wake up call no, our reminders nga ti any moment kwaon makita sang Ginoo. Sa isa lang gid kapisok sa aton nga mga mata. Ang aton si pamangkot sa kagalingon ta, are we ready spiritually? No? But by God's grace, with all His promises sa aton, nga sa pihak nga kinabuhi bisan nagtaliwan kita, may nagahulat sa aton nga kabuhi nga walay katapusan. Dawat lang kita sa iya siniiya nga bugtong anak ka si Jesus, kay amo na siyang aton sini nga palaagyan ang amo ina ang aton siniiya nga agyan padulong sa amay no, nga kumapatay kita iti may promisa ang Dios sa aton. John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. I'm sure tayo ang imot to sa nga junior nga si Yolando, ti ato naman to sa kay Papa Jesus niya kang nakapahuway na siya no. Ma'am Yules no, give my regards and my hug no sa imo sini nga tatay sa kay Sir Yolando Bonar Sr. no dira no kag sa imo sini nga family. Again, from the bottom of my heart, from the bottom of our hearts here sa DYWB Bombo Radio Bacolod, salamat kay sa imo sini iyang trust no nga ginpadala mo diri ang imo sini iyang kasaysayan. Ma'am Yules, salamat gid ha no, kagalantaw gid sa subong kag sini Miss Justy, salamat man. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Without much ado, yari na ang aton siniya nga letter sender no sa sining nga hapon. Ang aton sining nga letter sender sa nasiling ko na, nagapakilala lamang sa kay Felicia. No? Si Ma'am Felicia is 61 years old now, sang syudad sang Kabangkalan. Sunod pa kay Ma'am Felicia, ini siya isa ka overseas Filipino worker o kon OFW. No, sa sulod gid sang 5 katuig dito sa Singapore. And because of that, may ara siya sang kahapon lamang nga hindi nga gid malipatan mga kabombo. No? Ang kahapon lamang ni Ma'am Felicia nga hindi niya gid malipatan nga ti karon dugay-dugay. No? Baga suguran ko subong nga sa pagbasa yan sinikasaysayan kag I know maintindihan nyo ako kag suno pa kay Ma'am Felicia kun nga ang hindi niya gid malipatan no ang iya siniiya nga kasaysayan mga kabombo. So without much ado, yari na ang iya sini nga life story kag ang iya sini nga life story iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga listeners sang imo program kahapon lamang. Una sa tanan, magapakilala ako sa akon kaugalingon. Ako gali si Felicia. Pwede mo na ako Miss Jazz nga tawgon Lola Felicia. Kay 61 years old na ako, kag damo ng akon sini nga mga apo sa akon 5 tanan ka mga kabataan. Miss Jazz, tumandok gid ako kang akon banda nga si Seryo sang syudad sang Kabangkalan. Diri sa Kabangkalan, Miss Jazz, damo gid diri tagpalamati sang inyo sining estasyon. Salamat gid no Ma'am Felicia sa mga Kabangkalanons dira. Good afternoon no. Mayong hapon sa inyo si Kasimanwa ari diri nagpadala sa iya sining kasaysayan. Si Lola Felicia sunod pa sa iya. No? Diri sa Kabangkalan, Miss Jazz, damo gid diri tagpalamati sang inyo siniiya nga estasyon. Ang Bombo Radio Bacolod. Kag
Mag-isa na kami sang bana ko kag bugos namon diri nga pamilya ang avid listeners gid ninyo. Ang iloy sang bana ko, Miss Jazz, avid listener gid na sang inyo dira nga mga drama. Wala adlaw nga hindi siya pwede makapamati sa Bombo Radyo kag paborito niya gid ang inyo sini nga drama. Labi na gid ang tuyang ermitanya kay paborito gid sang akon mother-in-law nga may edad na Sanday Albina kag Tagoy. Miss Jazz, nagsulat ako agud isaysay kuman sa imo programa. Ang naagyan ko bilang isa ka overseas Filipino worker o kun OFW. Madugay naman ato nga panahon, Miss Jazz, hubin pagid ako apang ang naagyan ko sa luwas sang pungsod, hindi ko gid malipatan. Kag diri magatiyog ang akon kasaysayan. Miss Jazz, sadtong nagapang-idaron pagid lamang ako sa 17 anyos. Nakatapos na ako sa akon siniiya nga high school education. Sang ginhagad ako sa akon nga pakaisa. Natawgon ta lamang sa ngalan nga si Miriam. Kasiling niya, ma-apply kita sa Manila. Masiling niya makadto kita sa Manila. Ma-apply kita pa-abroad. Amo ni ang paghagad sa akon siniiya nga pakaisa nga si Miriam, Miss Jazz, nga tubo-tubo ko gid. Kay bangod tubo-tubo ko, close gid kami, Miss Jazz. Close kami kag classmate tanay kami humalin sang elementary tub-tub high school sa pareho nga mga eskwelahan diri sa amon sa may syudad sang Kabangkalan. Hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz, mas alam ako iniya sa iya. No, wala ko man ginahakwat. Akon siniiya nga bangko. Mas maalam ako ini sa iya, Miss Jazz, sa cousin ko nga si Miriam. Gasunod lang na siya sa akon bilang kami, no, nga magpakaisa nga mga honor students gid. Pero bisan close kami, Miss Jazz, bilang magpakaisa sa mga dalaga na kami sadto. Matandaan ko gid, Miss Jazz, nga masami ako na niya ginaaway. Sayara pa kami sa elementary, Miss Jazz. Kag dumduman ko gid na nga nagahibi gina siya yakon tawgon kag lawagon na ni ma'am namon kung sino ang mga honor students sa amon sining klase kada tapos klase or kada tapos abisang a school year. Ti hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz, kag sa sa paghakwat sang akon kaugalingon nga bangko. Ako gid na masami, Miss Jazz, ang first honor. Tapos siya na ang akon sini nga cousin nga si Miriam ang second honor. Di wala na niya ako na, Miss Jazz, dayon ginasapak. Amo na siya ka sensitive. Nga ti ako naman na nag first honor kag siya na lang ya ang second honor. Ti classmate tanay kami kay tubo-tubo gid. Ti pagkatapos na, Miss Jazz, kada lawag nga ako ang first honor kag siya ang second honor o kung third honor man. Ginayam iran niya gid ko na, Miss Jazz, kag ginakusmuran, no? Pakita niya gid bala nga amo na ang iya sini nga kalain sang buot. So kada hapon, Miss Jazz, sa amo sini nga pagpakadto pa kari sa eskwelahan, bangod kiti neighbor kami kag isa man lang kami ka lugar diri sa may Kabangkalan. Kada hapon niya upod gina kami nga duha sa pagpauli kay dala pa na iya hapit sa kundiin-diin kay ti syempre ang amon siniya nga gusto maghampang mo, no? Ti close kami na, swak kami na ang amon siniya gusto maghampang samtang nagapalauli. Kay ti ginalakat lang na namon halin sa eskwelahan papuli sa amon lugar. Kay tupad balay kami. Pero kada gani lawag sa mga honor rolls sa amon batch kag ako ginang masami, Miss Jazz, nga first honor. Hindi man sa pagpabugal.
Gasipak na siya dayon sa akon lakat sa dalan. With matching pangyamid kag di wala ay ako na Miss Just dayon niya, hindi na ako na dayon niya sa pagsapakon. Ti balaan ko na kung anong rason. Balaan ko na nga kung malawagan na ako nga ako ang first honor, mapuli ko nga nag-isahanon. Kung kaisa upuray kami na Miss Just. Pero wala na siya gatupad sa akon, nagasipak na siya kag nagaduroy lang ka, nagakusmod. Daw hindi ba na Miss Just mabaton sang cousin ko nga second lang siya kag ako ang masami naga top 1 sa amon sine klase. By the way, Miss Jazz, bali ang nanay sang pakaisa ko nga si Miriam, manghud ni siya ni papang ko. Ti una na iya pamana ang iya sininga nanay sang sa magulang niya nga amo si tatay ko. Ti kundi tubo ko siya kay second siya sa ilang nga mag-ululutod. Ti ako naman niya Miss Just ka magulangan sa amon man nga mag-ululutod. Kay sang ginabusong santiya ko ay kaduhan niya nga bata nga babae nga amon na ang akon si cousin nga si Miriam. Ti ako naman na Miss Just ang balidungan kami ako nang ginabusong sa akon sininga Iloy bilang eldest nila abi ni Papang. So, sang ginbunag kami, same year gid, 1961. Baliuna ako ginbunag ni Mamang sang February, kag siya naman niya sang May. So daw may nagapatunga sa amon nga duha Miss Just nga paindis-indis bala. Pero in fairness sa akon niya Miss Just, sa tudtuod lang, wala na iya kuntani sa akon. Kay ti pakaisa ko siya, palangga ko siya. Kag barkadahay gid kami, tubo-tubo gid kami. Kag ang akon siya pagtuon niya Miss Just, nagatuto man lang ako sa akon nga pag-eskwela. Kay ti ka magulangan pa ako nga daan. Kag pigado lang kami Miss Just. Ti ginatingwaan ko man nga mangin honor student, kay bisan pigado lang kami. At least makatapos ako sa elementary nga mapabugal man na day papa kag mama o kundi papang kag ni mamang. Kagbisan sa akon sini nga first boyfriend nga amo na karon ang akon sini nga napamana Miss Jazz no sadto magkaribal man kami sa akon cousin nga si Miriam. Nga kay naluyag siya kay Seryo. Si Seryo amo na subong akon bana. Kag amo na siyang akon sini nga suitor gil, first suitor. Naluyag ining cousin ko nga si Miriam sa kay Seryo nga taga diri man sa amon. Pero ang naluyagan ni Seryo ya Miss Jazz, ako di ari naman. Ti kundi nagpangaluyag si Seryo sa akon. Didto na gid Miss Jazz nga nagbatyagan ko nga grabe ang paglalain ni Miriam sa akon. Kay ti bisan dira iya daw na pierde ko siya. Pero wala niya Miss Jazz sa akon ha. Ambot akon nga ang amo lang niya nga daw ti nagalangut gid ang iya sinibuot kay crush na gid niya si Seryo Miss Jazz kag ga-open up na siya sa akon. Yan hun mo kay ti pag hambal ni Seryo nga crush ako ti didto naglalain siya. 4th year high school na kami sadto Miss Jazz, graduating na. Ti bangod kay palangga ko man siya bilang akon nga pakaisa. Ti na-giveaway kuya Miss Jazz kay ti bata pa man kami mo. Wala ko ginsabat si Seryo, bisan nahulog naman kuntani ang buot ko sa iya. Bangod, tuman ka buot kag mapinalanggaon, ining si Seryo. Hasta sang manugraduate na kami Miss Jazz, no? Kundi manugraduate na kami sa high school, sige gihapon ang pagpangaluyag ni Seryo. Kag nagapakitlo, uy, ngatagan ko siya sang tsansa. Ngamin kami, kag mangin boyfriend ko siya. Kaya ti, syempre, mag-graduate na kami, ti ang gugma-gugma, ara, naging man na yan, no? Makarelate ka mo sa high school, ta? Ako makarelate, ko dumduman ko, dira sa NOHS, ay ko. May mga, ano pa na, may mga love booth sa February 14, no? Ginapusasan ka muna, baw, kung crush mo daw ka, okay man lang, no? Pero kung hindi mo crush gani, baw galalain ka. Kung pusasan ka mo sa love booth, sang crush mo, heaven.
Oh, come on. Pero kung hindi, kay ti ginalagas pa kamo, ginalagas na amo na siyang gusto ka iposa sa akon. Kung hindi mo crush, siling mo ginaabi, no? Ti amo na, hasta sa graduate na kami sa high school, sige gihapon ang pagpangaluyag na seryo. Kag nagapakitluoy nga tagan ko siya sang chance. Nga mangin kaming boyfriend ko siya, abi Miss Jessie. Pero bangod kay sang pagkaisa ko nga bantay sarado. Sa una Miss Jess, kung lawagon ang ngalan namon nga ako ang first honor, amon ang ginakalain sang buot siya, ginayam-ira niya kung nakagakusmod siya. This time, amo naman ni Ho. Sa nagapangaluyag naman si seryo sa ako nga crush niya, amo naman ang rason nga wala naman ko yan niya ginasapak. Ginayamiran niya ako, Miss Jazz. Ti kay, bangod kay siguro, kay ti, bata pa man kami, no? Graduate kami, abi sa high school. Wala ko ginsabat si seryo, rason nga, ginasapak naman ako liwat sa akon nga pakaisa nga si Miriam. Wala pa matuya sa buot ko, Miss Jazz, although nga, si seryo yan nadamian ako kag amat-amat nga ang akon sini nga buot sa iya kahulog. Pero for the sake ang akon sini cousin, wala ko siya ginsabat kag bata pa man kami. Tigin hambalan ko si seryo nga sing ko seryo, Serge, boss Serge. Seryo, rason nga ti galain ang buot sang pakaisa ko, abi siya na lang to pangaluyagi. Kag huben pa man kita, no? Pahuway ka daanay. Abaw, kay gakapamaripya si seryo kay hindi siya, no? Sa pila ka adlaw kung maipabugal na kami, labi na gid siya. Kag kung willing siya nga magulat sa akon siling ko, Serge, seryo. Tulaton, pwede mo ko mahulat, no? Kung ginapilit mo gid abi ang imo siniiya nga kaugalingon sa akon. Siling ko sa iya, hindi lang gid anay subong kay ti bata pa kita. Bata pa kami, Miss Jazz, kag nakaibalo siya sa sitwasyon namon sa pagkaisa ko nga crush gid siya, no? Ang feelings ni Miriam nga cousin ko, Miss Jazz, ginahambal na gina sa akon. Rason man sa naibaluan niya nga ako yung ginpangaluyagan ni seryo, yati naglalain gid siya. So siling ko gani sa iya nga kay Miriam na lang kalabalaya mga luyag, no? Kay I'm sure kung mga luyag ka kay Miriam, sabto niya gid ka. Tianhon mo, Miss Jess, kay nagapamiripigid siya, si seryo. Hindi niya kuno type ang pakaisa ko kay kasupla dagid. Sila gwapa man tuod, pero tuman kasuplading. Ti siling ni Serge sa akon nga hulaton niya gid ko kuno. Bawti daw nagatumbo man ang kagaling ang akon si tagipusoon, Miss Jazz. Kaya ti, siyempre, crush ko man si seryo, pero wala ako na ginapakita. For the sake lang gid, no? Daw nangin martir kaya, Miss Jazz, para lang gid sa akon si pakaisa. And we're still so young that time. So naluoy man ako kay seryo, Miss Jazz, kay sa prangka nga sugilanon, naluyag man ako sa iya o galing ginpunggan kong akon balatsagon. Bawang ng mga pugong-pugong sa balatsagon ni doon agyan tayo no daw mo pagani daw nagaribok ang balatsagon, no? So naluoy ako kay seryo, Miss Jazz, kay sa prangka nga sugilanon amat-amat naman nga naluyag ako sa iya o galing, Miss Jazz, ginpunggan kong akon nga balatsagon, no? Miss Jazz, do ara na kay seryo, kay Serge, ang tanan nga luyag ko sa isa ka lalaki. Samtang nagabubo ang ulan, no kanami sa inyo dira pagpulupungko-pungko, nagapamati diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, nagaistorya parte sa inagyan ni Ma'am na Felicia, no? Ti siling ni Ma'am Felicia, siling niya, do ara na, Miss Jazz, sa kay seryo ang tanan ko nga luyag sa isa ka lalaki. O galing, kay ti bata pa man kami matuod kag paluoy man ako sa pakaisa ko, kay ti naluyag gining pakaisa ko sa iya, Miss Jazz mo. So bangod kay pigado gid kami, amo man sila ni Miriam, wala kami, Miss Jazz, kapadayon sa amon siya pag-eskwela sa college. Kaangay man si Iman nga ti basta gani pigado daw haluson nga makatapak bisan first year sa college. Amon ang amon siniiya nga istorya sang cousin ko nga si Miriam.
Gusto manamon kung tani Miss Jazz. Galing kay ti wala gid sa ikasarang ang amon nga maginikanan nga makabadayan kami sa amon sini nga pag-eskwela. Ti untat gid kami anay Ako kag si Miriam. Ugaling kay ining akon pa kaisa, tuman gid ini kaisog kag kagatsigid katama. Bungod kay okay naman siya sa akon kay naibaluan niya nga wala ko ginsabat ayan naluyagan nga si Serge, no, si Sergio. Ginhagad niya ako Miss Jazz nga makadto kami sa Manila. Kay ma-apply kuno kami nga magpa-abroad kami abi dito sa Singapore. Iti may kilala siya nga mabulig sa amon palakat sang papeles, no? O galing siling ko sa akon nga pakaisa nga si Miriam, ti ang gastuhon naton niya nga kwarta, din ta makuha. Wala ta gani naka-proceed sa aton sini nga kolehiyo, ti di inta niya makuha. Man kay ang pakaisa ko niya Miss Jessa kagatsig ni. Siling na siya ang bahala, akong bahala. Felicia kay may kilala ako dito sa Manila nga may kwarta kag pwede kuno kami kahulam bayran lang namon kung ato na kami dito sa Singapore. Ina bala Miss Jess ang una uso ng fly now pay later plan bala? Ti amo na. Grabe gini ang ako nga pakaisa Miss Jess. So anong natabo by the way, no? Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum, dali lang gid. Magabalik ang aton sa palatuntunan kahapon lamang, upod na sa kasaysayan ni Felicia, mga kabombo, upod siya sini nga kasi nga si Miriam, kang ila sini iya nga, ang nagapangaluyag sa kay Felicia, nga ang ginaluyagan o nagaluluyag kay Sergio. Ti amo ni si Serge, no? Lain ang gusto, ang luyag ni Miriam, si Sergio. Ang luyag naman ni Sergio, si Felicia. Di ano ning matabo siniman. O, sige, balik kita pagkatapos gilamang sini, mga kabombo. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad. Ang nagapanumbalik si Miss Jazz, mga kabombo. Tiari na kita sa kasaysayan ni Felicia, no? Aton sining letter sender sa sining hapon, sa nasiling ko na gani ang parte sa pagigugma, 3 sila mo, no? Si Miriam nga pakaisa ni Felicia ang aton sining letter sender, ang iya sini iyang ginaluyagan si Sergio. Si Serge. Si Sergio naman, no, kung si Serge, ang wala naluyag kay Miriam, kaya ang ginaluyagan ni Sergio, si Felicia. Nga mo naman ang atong letter sender nga cousin ni Miriam. Kaya mo na bala ang ginatuwag bala mga kabombo sa ambahano ni Sharon Cuneta as always ng Tagalog song niya nga. Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba, mas mapalad ka, mahal kita, sa aking walang nagmamahal. Kay gulo ng buhay, di maunawaan, sa pagmamahalan, lagi nang
may ikaw. Again, mahal mo siya, mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Amo na, no? Si Miriam, palangga niya si Sergio. Si Sergio, wala nagapanglangga kay Miriam, kaya ang palangga niya si Felicia, no? Pero ti daw martir si Felicia, wala niya ginsapak, no, ang iya siniya nga suitor bangod kay sa iya sini nga kasin nga si Miriam, no? So padayon kita sa kasaysayan ni Ma'am Felicia. So sila nga Miss Jazz, so bangod kay pigado gig kami, amo man sila ni Miriam, wala kami nakapadayon sa amon sin pag-eskwela sa college. Gusto man namon kuntani Miss Jazz, o galing kay ti wala gid sa ikasarang ang amon sini nga mga ginikanan. Nga makapadayon kami sa amon pag-eskwela, ti untat gid kami anay ako kag ang kasin ko nga si Miriam. O galing kay ining akon siniya kasin bala Miss Jazz, ang pagkaisa ko ya tuman gid iniya kaisog kag kagatsi gid ja katama. Ti kita mo ang iya siniya nga feelings no, ginapakita niya gid na akon nasuya sa akon gakusmod ginasaya kag ginayambira ginayambian niya gid ko na iya. Amo na iya ang akong kasin, no? She's just true to herself. Bukod kay okay naman siya sa akon, kay ti naibaluan niya nga wala ko ginsabat aya kaugaang iya naluyagan na si Sergio. Ginhagad ako ni Miriam nga makadto kami sa Manila sila nga kas apply ta to kadto ta mapa-abroad ta. Tido ako doon na namian makubala Miss Jazz kay ti wala kami himuon. Kay ti wala man kami sang may mahimo kay wala ikasarang ang amon si maginika. Ang amon maginikanan nga ti magapa-eskwela sa amon ti tanga kami bulubulig-bulig sa amon sinibalay ti. Ang akon sinakasin si Miriam ti nagpanghagad kadto ta sa Manila. No, may mabulig sa aton nga mag-process sa aton siniya nga papeles. Sila mabulig sa amon palakat sa amon papeles. Siling niya Miss Jazz ugaling siling ko sa akon man niya pakaisa. Miriam, ano ang gastuhon naton niya nga kwarta? Hindi tagay pa eskwela sa aton siniya maginikanan. Amo pa na ang mag-apply sa abroad hindi basta-basta, no? Kinahanglan sang dako nga kwarta. Baw siling man sang pakaisa kuya ho kay capacity man sa iya kun wala lang siya nga gapangimon abi. Siling niya, akong bahala kay may kilala man siya dito sa Manila nga may kwarta kag pwede kuno kami kahulam. Tibayra lang namon kun ato na kami dito Miss Jazz sa Singapore. Amo na siya sa unang sinasiling ko na kaina. Fly now, pay later plan bala Miss Jazz. So naglisensya ako. Naglisensya ako sa akon sini nga amay kag iloy kay papang kag mamang. Alakat kami sa Manila, lingkuti pang mang upod ko man yang akon sinik pakaisa si Miriam. Siling na sang mga ginikanan kumaano kamo to pang ma-apply kami abroad kay tuod Miss Jazz gusto ko man mag-adilanto kay kun ari lang kami diri ti wala man ako may mabulig sa akon mga ginikanan ti amo na una hindi magpasugot ang akon nga mga ginikanan, no? Ilabi na gid ang amay ko kay suno sa iya delikado na to inday sa Manila, babayi ka pa kuno ako Miss Jazz ti damo kuno nagakadisgrasya sa Manila, no, sa Manila. Kay ti kun taga taga Pramdi ka bala, taga probinsya ka dito mabalaan ka gid. Dali kang matuntuhan, dali ka mapikpakitan ti amo ginang ni papang niya hindi ka magupod. Ugaling kay ti sinko pang maano ko di man, mang pasugti na ninyo ako. Kung hindi niyo ako pagpasugtan, amo ning deal ko sa mga ginikanan ko Miss Jazz. Kung hindi ninyo ako pagpasugtan, maglakat abroad upod sa pakaisa ko man nga si Miriam, paeskwelahon ninyo ako basta sa college. Bisan amat-amat lang sa first year. Dogin challenge ko Miss Jazz ang akon balang nga mga ginikanan kay ti daw naglain man ang buot ko nga ako ang kamagulangan ti tani ginpasugtan or ginpanikasugan man ko nila nga makatapos ako antes pa man nga magdamo sa apat ang mamanghod ko nga nagainikit-ikit lang kami, 5 kami tanan Miss Jazz. Tani ako anay ang nila bala nga mapaeskwela man kay eldest ko mo. Tiya mo to Miss Jazz, ang mga ginikanan ko nagpasugot na lang sa ulihi nga magkadto ako sa Manila.
Upod sa akon pakaisa nga si Miriam. Mes Jazz, sa malipot nga pulong, nakapamanila gid man kami sang kasin ko, bilin ng anay si Serge. Forget lang anay si Serge. Kag nagkatrabaho kami nga duha sa Singapore bilang mga domestic helpers sa malipot nga pulong. Grabe gini ang akon pakaisaya, Miss Jazz mo. Basta wala na siya nagabatsyag sang kaimon sa akon. Grabe gina siya kagatsi, kag may abilidad gina siya. So, Miss Jazz, maayo man kay isa lang kami ka-employer sa akon sin pakaisa, kay duha ang ila sini nga ginapangita that time nga timbang sa sulod sang balay. Ti timing gid. Di wala kami hadlok, kay ara kami nga duha mo. Miss Jazz, maayo man ang amon sini nga sitwasyon didto sang kami didto sa Singapore bilang domestic helper, bilang DH. Baw o galing, Miss Jazz, nag-abot naman ang panahon kay bangod ang pakaisa ko naman nga ni nakabatsyag naman sang kahisa sa akon. Kaysa duha sa amon, ako baya, Miss Jazz, ang palangga naman sa akon sini nga ama. Ang ama namon kay suno pa sa iya ti mapisan ako balay, Miss Jazz, kag responsable ako. Ang akon pa kaisa nga si Miriam, Miss Jazz, sandito kami sa Singapore. Permila na siya ginaakigan sa amon sini nga amo. Kay damo sala ang iya sini nga obra, kag kung kaisa, Miss Jazz, nagatinamaran na saya. Kung hindi siya gusto mag-obra, hindi gina siya gusto mag-obra. Ang balang ko, Miriam, tindog na da kay ang amo taara na ho. Baw amo gina siya kung kaisa kadungol man. Tisang uli, Miss Jazz, daw nabatyagan ko ang pagdalom bala sang pagkainit kapag kaugot sa akon pakaisa sa akon. Kay grabe naman ang pagkahisa niya sa akon bangod si Madam, ang akon si nga female employer nga amo amo namon ako ang ginadala niya magbakasyon. Sila sa kung magbakasyon sila, Miss Jazz, ako nang ginadala ni Madam sa mga neighboring countries, no, sa mga tupad lang ang mga pungsod abi diri sa Asia, tupad sa Singapore. Kaya ako na yung, Miss Jazz, ginadala. Siya yung ginabilin. Kay ginapabantay na siya sa mga ido ni Madam nga perti kadamo. Tinagalalain na siya, Miss Jazz. Isa to ka best nga ginapamangkot ko siya kung ano ang sala ko kung nga wala naman niya ako ginasapak ba, Miss Justy. Ato kami sa abroad, ato kami dito, dapat kami ang magbinuligay. Hindi kay kula ko yan niya ginasapak. Di ginabalan ko sa ang akon naman niya nga problema. Hambal niya sa akon, grabe kuno ako magpasipsip sa amon nga mga amo, ilabi na gid kay Madam. Nakibot ko, Miss Jazz, sisiling ko sa iya, Miriam, hindi na matuod kay wala ko ya gani naga-istorya kay Madam. Wala ko na gani kakakita nga nagakadto sa iya. Ikaw na ya gani permiya nga nagakadto sa iya. Sila na iya nagapatawag sa akon, kiti alang-alang makon hindi ko ya magkadto karon akigan ko kay ginapatawag ako. Pero abi mo, Miss Jazz, ang uli, nagdesisyon ako nga magpauli na lang sa Pilipinas. Kaya daw, hindi nagid amo ang ginihimo sa akon pakaisa nga si Miriam. Dito kami sa Singapore. Baw nakatangla ako bombolito pagayo, no? It's Philippine Standard Time, 55 minutes, no? 55 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Yari anay no? Nga aton siniiyang pang afternoon delight bala, no? Sa aton sininga pinalangga nga matag palamati, sa aton sininga masuki ang aton sininga afternoon delight, ang aton siniiyang Pasko na, no? Isa ka pangpaskwa nga ambahanon agindihon gid sang Bombo Radio Philippines, no? Para nga aton, no, pagasug-alawon ang Christmas. Kag kun ano gid ang ginatawag nga Paskwa, ano ang espiritu sang Paskwa, diri, no, sa aton special video with special music, ang Pasko na, mga kabombo, aton lang tawon. Kay dira gid naka-package kun ano ang ginatawag sang Paskwa. It's all about families, it's all about gift giving, it's all about children and their wishes, no? It's all about love one another, mga kabombo. Yari pa ginandugang naton kung ano gid ang pinaka-essence, ano ginatawag nga Paskwa. Yari, aton lang tawon.
Aton sa special video sang Bombo Radio Philippines nga ang ambahanon ginatiguluhan. Oh, Pasko na! Take it away, Bombolito. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko! Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan
Radio Bombo! Number 1! Wow, katahom-tahom mga kabombo, no? Parang nanunuot, no, sa ating puso. Ang message, ang melody, no, ang lyrics mga kabombo. Kinatiguluhan o Pasko na, pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines, no? Gin-perform na day Melvin kag Amabel Castro. O Pasko na, Christmas time. It is the official Christmas ID of Bombo Radio Philippines. And this is a one-of-a-kind, no? One-of-a-kind video presentation that reflects the values of every Filipino all over the world and how Christmas is uniquely celebrated by Filipinos who bring and share the Filipino tradition to every corner of the world they go, mga kabombo. No? Available na sa YouTube, mga kabombo, ha? Kasi aton sininga Facebook page, mga kabombo, ara na ang aton siniyang pamaskong handog, no? Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, amo nang nami, oh. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. So from our Bombo family to yours, advance Merry Merry Christmas sa aton sini nga mga kabombo. Wala kita sa panahon ang part 2 sa kasaysayan, no, ni Felicia, mga kabombo. No, diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang kay buwas no, suno pagani kay sino to naghambal, si Nen Verden Bustamante. Silinga Miss Jazz, hala ka kilig ba? Ma'am, si Manang Nen Verden Bustamante, good afternoon. Regards man halin kay Bombo Ann Marie kuno no, Ma'am Nen. Si Ma'am Nen, no, si Ma'am Nen Verden Bustamante, isa ini siya sa mga nagpadala sa iya siniyang sa una may ara kita sang ano bala ang kung paano gina-raise ang mga kabataan nila, no? Sa aton siniyang kahapon lamang program gina-share ang ila siniyang pagpadako sa ila si mga kabataan. Amo na si Ma'am Nen Verden Bustamante, no? Tahom-tahom man iya siniyang true to life story as a mother together with his husband and their children, no? So good afternoon Landra, Ma'am Nen. So lang kita sang panahon mga kabombo Ari anay yung aton sininga words of wisdom sa liwat, no? Our condolences sa family ni Sir Walfredo Fred Alihaga, no, ang aton diri one of the pillars of Bombo Radio Bacolod, no, nagtaliwan na siya sinigid lamang hapon, no, kag ang pamilya dira sa may Iloilo ang Alihaga family kag Vacaro family kag of course no nga message sa aton nagpabalo diri sa aton si Bombo Marnie Mongcal sa aton si drama department. So antes kita mag-say bye-bye, ari ana ang aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken, no, sa aton sining words of wisdom, taken from the book of Psalms chapter 3 verse 3. Diri lang kita anay, no, kay tatlo ini, diri lang kita anay sa Psalm 3:3. Dili nagasiling ang Dios sa aton sa Ingles nga pulong. Siling niya, I am your shield, your glory, and the lifter of your head. But thou, O Lord, art my protector, my glory, and the lifter of my head. Sa sininga dilalan, mga kabombo, no? Sa balaan kasulatan sa Diyos, this is our way of sharing the good news man. Diri nagambal si King David, si Haring David sang Israel nga gina-address niya ang Ginoo bilang iya shield. When you say shield, no, taming o kun ining war armor bala naton nga ginakaptan sa isa ka warrior or hangaway batok sa mga enemies nga naga-atake agud nga maproteksyonan ang lawas. Amo ni ang shield, amo ning warrior, ti amo nang Ginoo naton. Wala labot nga shield ang Ginoo sining ni King David, Haring David. Gin-address man ni Haring David ang Dios nga man ini nga glory o kun honor sang iya sini nga
iya sini nga majesty, no? Kag tagpasaka o kung nagapatanga, no? Kung kapoy na kagrabe na ginama pagtilaw, ado maperde na ang Dios naton amo ang tagapagtanga, the lifter of our head, no? Just as a shield protects a warrior from swords, arrows, darts, and spears, so King David envisions the Lord protecting him from his enemies, mga kabombo. So, amo na ginashare ko sa inyo sa siningapon, no? From the book of Psalms chapter 3 verse 3 sa Holy Scriptures ang Ginoo nagahambal sa aton tanan-tanan. Sa yasin mga kabataan, I am your shield, your glory, and the lifter of your head. But thou, O Lord, art my protector, my glory, and the lifter of my head. So, hindi kita dapat mahadlok sa kung ano man dira ang mga ginahimo siyang mga aton sini nga mga enemies, no? Kaya ang Dios ara gid sa aton, palangga na kita. We are the masterpiece of God. That is why we just cling on to Him. Wala kita sa panon, sis bye-bye time na sa liwatin niyang inyo alaga sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Tugtugwas, no, sa continuation sa part 2 sa kasaysayan ni Ma'am Felicia. Sa liwat, no, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Ang Pinoy style spaghetti top with hotdogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang Red Sauce Pinoy Style Spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Dugang nga impormasyon angot sa balota, santo pa sa